ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagawa ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 10 minutos na nakaligid sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong adlaw naman kita iya mga kabiran sang Domingo, last Sunday para sa bulan sang Abril, tuig 2022. Bet sa 24 kita sa bulan sang Abril, tuig 2022 sa mga kauturan ta, kag sa aton yung mga kabombo, and para sa aton iyang the vote to 2022 countdown, it's 15 days to go na lang mga kabiran, kag mag-aabot na ang May 9, 2022 national kag local elections. Karasig lang sa mga inadlaw naton, no? Sa mga kauturan naton, it's 15 days to go. Okay? So subong yang agad rin sa aton nga paratuntunan sa Good Morning Philippines. Kami ang inyong mga kaupod. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Surilia. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Bombo Ann, good morning, no? Kag once again, kami naman liwati Bombo Ann naguptanay, no? So, mga kauturan nila, no? Sa inyo, happy Sunday and enjoy lang subong, no? Even though Bombo Ann sang nagligay ng mga simana, do sako gito ang lagaw sa kataysaman sa aton Bombo Ann. Amo gani man, no? Sang tinalikdan iya nga semana kadamo sa mga nagkalanabo sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo prior or on sang Holy Week, no? Nangin maulanon man ang aton siningat siyempre prior sang Holy Week, may bagyo pa, no? Correct. Susubong nga mga sinimana, so nagtulutilha na, balik na kita sa normal, and medyo masako-sako manining aton iya nga palibot, especially nga 15 dias na lang election na. Pinakadto pa kari ang mga mga politiko, mga nagapapili, no, para sa Mayo 9 nga eleksyon. Mainit ini sa karon sa aton yung mga kauturan, no, sinumbali lang sa aton yung mga kabombo, pero diri sa aton yung paratuntunan, Bombo Andrew sa Yes. Good Morning Philippines. Pila mananay ka mga topiko ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga pagpangalagad. Yes, Bombo Ann, no? Mayari kita subong makaupod, Bombo Ann, isa ini sa mga interesting nga story, especially kay about ni siya Bombo Ann sa nagligal, mablang aton nga na ano ni siya naton, no? Nabisita na siya naton. Because Bombo Ann siya ni isa sa mga dako man ng bulig in terms sa amo nga pandemic, and ang vaccinologist ni siya Bombo Ann. So sa dalayon niya nga pagbulig man sa tanan, no, kag Bombo Ann ging kilala siya, no, bilang the outstanding young man, no, si Dr. Melvin Sanicas. Bombo Ann naton siya karong kilala. Kag may pila pa gid sila actually Bombo Ann damo may pila ka mga fields, pero galing sa field of medicine and science. Si Doc Melvin ang nangin awardee or honoree sang the outstanding young men Bombo Ann sa Bilogman nga kalibutan, no? So congratulations kay Doc Melvin. So Bombo Ann karon ato ni siya makaupod kag ma-share man sa ato Bombo Ann ang iyang nga journey, no? Kun nga nangin nakuha iya ang award nga bilang one of the outstanding young men diri sa aton man Bombo Ann. Okay, no? Isa ka Pilipino. Yes. So, ang mga Pilipino siya, grabe gid ang mga abilidad, no? Pag-recognize ang ila sining nga mga abilidad man or kinaalaman, kinaadman man. Hindi lang diri sa aton sa Pilipinas, apang sa bugos nga kalibutan, no? Sige. And kadamo pa kita, Bombo Andrew, sa may kaupod, subong iyang agad rin sa atin niya paratuntunan sa Good Morning Philippines. Yes, Bombo Ann, no? Kag isa pa ginatumang kabisita sa buong adlaw, isa ma-consider ni siya Bombo Ann na ginatawag nga outstanding agripreneur Bombo Ann, no? So, double degree holder ni siya. Gaging kilala siya Bombo Ann actually sa province, no, provincial capital, ang bilang isa ka outstanding agripreneur. At man ikaw Bombo Ann makilala si Sir Mark Ligan, no? Because Bombo Ann may farm ni siya, no? Paano yun manage, paano yun paano siya na-inspired, no? Nga magtutok na lang sa ginatawag nga farming. And together with Bombo Ann may mga pag-handle sa mga livestock and everything, no? So kilala ko na siya karon Bombo Ann. Mga tips no? Kung especially sa mga kulturan, darabing
nga kung mag-shift bala ang career bumbuan into business or into farming na. Okay, siyempre bumbuan damo kita kilala nga mga nag-okay ang pagpangabuhi in terms sa mga pagpanguma. Sila kita pagpanguma bumbuan sa pero sa iba na pigado da. Pero kung tutukan mo kag mag-focus ka dira, may maayo gid nga resulta ka nga ni kay Sir Mark. Istoryata na karon. Yes. Especially sa aton nga mga kabombo subong iya nga pandemic, no, sa mga kauturan naton. Karamo sang iba na dulaan sa trabaho Correct. or ilang nga mga negosyo do hindi na maayo. So naga-shift sa lain iya nga bagay, no, or Correct. lain man nga negosyo, lain man iya nga trabaho. Especially ang pagpanguma subong kay kun dito kaya sa mas pollution free, Oo. unlike diri sa syudad, mas fresh air, no, kay kalabanan sa aton damo man kita na learn mo during the pandemic, no, mas madamo kita sang na learn nga importante nga ang aton iya nga palibot matinlo gid ang surroundings kung sariin kita nagagiho, Amo no, gid. matinlo gid. So very very important ina, especially sa paglabay, no, sang COVID-19 pandemic. Yes, Bomboan, no? Kag sa atong paginanother nga guest for today, no? Actually, ano yun siya, Bomboan, one of the scholar man siya actually sang provincial capital, no? Sang provincial government sang Negros Occidental. Well, Bomboan, isa niya siya sa mga IPs or mga indigenous people, especially sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, nga nakagraduate Bomboan as summa cum laude, Yes. no? Sa kursong Hotel and Restaurant Management, no? So Damo. kilalaan. Yeah, Yes. yeah. Oo. Grabe Bomboan dito na-amaze ka man, no? Kay because nga ang ginatawag lang pagporsige sa pag-eskwela. Bisan ano di Bomboan, not ang target yab lang handom nila nga importante makagraduate. Makagraduate. Pero sa ilaya gin to the next level pag hindi Bomboan kay nga nakagraduate into sa mga cum laude, magna cum laude, summa cum laude, Yes. no? So kung makaya man lang aim higher, no? So kanga ni kay Sir Jim John Bomboan, no? Ato man siya karon makaupod nga amo ni ang scholar sa provincial capital nga nakagraduate sa summa cum laude, no? Naka-graduate with flying colors. Grabe, no? Ang isa ka, mahibaloon tagid ni Bombo Androng iya Yes. sa nga istorya because ang isa ka member abi kabahin sang indigenous people, Yes. IP, no, IPs, no, diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Ni nakagraduar ka imo ya sa pinakamataas nga award. Gani. When you say summa cum laude, kumbaga kung sa mag-graduate ka grade 6 or mag-graduate ka sa high school, valedictorian ka o kung first honor ka, insakto, summa, then magna, then cum laude, Yes, then Bomboan. insakto. So, pinaka-highest nga award ang iyang Grabe, nga no? nakuha. Paano niya nahimo sila? Ina, no, given sang hindi man malipod sa ato ng Oo. sitwasyon, Correct, no, kapigadupon, nag-growing up, nagdako kaya Bombo Andrew sa pangabudlay mo, Oo. why kaya nagdako yang ati Hapos ang pagpangabuhi, hapos no? provided ang tanan. Correct. But paano niya na nahimo? Gani. I'm sure damo gini siya ma-inspire and Oo. sa mga kabataan subong nga nagapamati. Yes. Kabalo ka Bombo Andrew, subong nga daan nga tiyempo, grabe ang social media, Oo. ang mga kabataan sa mga computer, sa online, no? Oo. Nabanga nga do hindi mo na maintindihan kung ikaw ginikanan ang struggle sa mga ginikanan. Nagamangambal ng mga kabataan ang mga ginikanan. Bautani may face-to-face classes Oo. lang kay kung amo niya pagkahimtan ang kabataan mo hindi mo man makakuhaan sang tablet o hindi mo makakuhaan sa computer kay may klase. Amo gani. Amo gani. Wala ka choice, hindi mo mapatay ang internet, Yes, no? kay ga school labi. So di Bomboan amo ni subong no? Sa mga kabataan naton. Yes. Ano gid dako gid kuno Bomboan ang ginatawag lang nila nga learning gap, especially sa mga Yes, mga yes. bag-o na yung mga nagtapak grade 1. Oo. No? Ang struggle that is why ang mga ginikanan gusto na mag face-to-face classes. Amo gani. Gusto na mag face-to-face classes not only nga do syempre bulubudlay sa ginikanan Oo. kunara sa balay, but because nga damo na gid yang nabanga sa internet, sa Gani. computer kag tanan. Hindi mo na Bombo Andrew budlay-budlay. I'm sure damo maka-relate nga mga ginikanan Oo. sini, no? Correct. Maski magsugo kas bata mo kabudlay kay ato to siya, do naga-TikTok pa siya, no? Naga-internet siya, ga-online game siya. No, so Correct, kabudlay ka Bomboan. tama. Kabudlay. Oo. Imagine 2 years, no? 2 years. Yes. 2 years Na ni- ano na naton kung saan bala Bomboan doon na adapt na sa system naton nga
Kung obserbahan mo lang bumbuan sa una, ang computer is, need mo pa yung magpalayo sa inyo balay. Hindi amo na ka-accessible sa unang computer. Subong niya. Akong cellphone din na tumandi. Oo. Pwede na. Kasi tupad mo na lang yan. Kuha mo na yung bumbuan. Maka-internet ka na. Everything kung ano na pwede mo na mahimo. So, sa mga kabataan, life is easy para na subong mo. Yes. Pero galing ang ila walang activities, no? Mga andan yan atong bumbuan sa subong tido medyo dako na gid ang pagbago, no? Affected na gid ang bumbuan ng mga physical activities, outdoor activities sa mga kabataan because of this pandemic, no? Kag ang digital nga mga bagay. Amo gali ng disadvantage Bombo Andrew, no? And akabalo ko sa mga ginikanan amo gid ning ambal ko na gani kay na amo ning ilas ni nga isa sa mga problema sang una sang kita Bombo Andrew mga kabataan ta tiga para malhas na taya hampang sang mga patentero, sa mga tumbang preso, ano pa na, sa mga outdoor, galinagsanay, nagabalay-balay, nagapanaka sa kakahuyan. No? Amo na, may physical activity. But subong ang bata mo, do hindi gani magwa sa balay kay para nga may internet siya, kaya ara na lang siya nabanga sa computer. Correct, Ed. Bombuan, ikaw pa yung masugugwa tubla. Subong nga. Sa una, kita pa yung ginagigano, gaya lagwa, no? Dari ka sa balay, pay mo yung di kay kainit, no? Ano ka naman to karon, bulag ka naman sa initan, puli ka naman di, bao naman init. Ikaw ka pugong sa una. Kita, debla sa una, kita ang ginapunggan sa aton nga mga ginikanan kay di ba sugoon ta na Bombo Andrew matulog ta. After lunch, after panyaga. Tapos panyaga. Matulog ta. Mas siesta ta na be. Siesta. Tiya mahambalang nanay mo tulog to. Matulog to. Sulod sa kwarto or tulog da. No gayam na mabalik sa Bomboan. Hindi ka kampang kung hindi ka magtulog subong hapon. Tigali ang nagkakatabo sina, I'm sure damo mo ka-relate na una pa tulog ang nanay mo. Dugay-dugay ning salipot-pot kana or nagapang ng labato or nagapanghugas ng nanay mo. Dugay-dugay. Hindi na to sa... Mamo na pala Bomboan nga mga Bombo stories. Anthony, liyag ko sa patrol, Bombo Anthony. Makahilidlaw man Bomboan, no? Yes, di ba? Amo ginang-istorya tas ang una. Why taya why taya nagatulog? Kumbaga, ginapungga na lang tas ang aton nga mga ginikanan, yung magwa sa balay. Kay man mahampang ka to sa imo, sining nga mga playmates mo to sa sagwa. So, grabe, ang Bombo Andrew, physical activities ang una. Correct, Bomboan. Kaya isa pa daan, kung tanaw natin yung Bomboan, the more you expose outside, mas layo kaya sa mga masakit. Yes. No? Kag ang pagka-sociable mo kabalo ka makigbag. Correct. Subong niya mga kabataan, subong niya lain gid. Di ba? Agree ka mo? Ginatiklod, istorya tong imo nga pa kaisa ho, istorya. Istorya to, prapit dito kaya mo pa na pala Kapya bla Bomboan mapilit. So abi naton sang una, do hindi man namin nga sa kagwa, pero subong galing nga tiyempo, maabot ang tiyempo nga kun sa next generation na sa mga kabataan ta na. Mismo gali ay sang una kami ya nagapang kung sa uma kaya mangita pa kami mga siyo-siyo to mga tino-tino kag mga ano pa kami to. No, makahampang kami to sa mga kugon maski perting mga katol bala na Bombo Andrew sa humayan, mga gilok. Ti kung diri naman niya kung sa mga higad ka naman niya sa mga baybayon nagapang gani Bombo Andrew. Panginhas, no. Mga puli ang Bomboya kung sa umati puli ka mo puro gilok. Dito ya kung sa baybay ka tapos panginhas puli kaya puro kaya pilas sa mga tagimtim. No, mga kay katalom sang mga na bala sang mga gagmay, mga sisi na. Dito katahlom sina Bomboan. So, gakapilas. Tiyan mo na yung Bomboan ng mga childhood, no, mga memories. Nga kumbaga, pila na lang ka mga kabataan, siguro ka-experiensya sini kalabanan. So, sa mga kabataan, subong may tablet na, may na ganito, tawag Bomboan may mga cellphones na, tapos ara na lang, gabanga, as early as 1, 2 years old, naka-YouTube na tanan, amo na lang gid na ang live subong. Tudlo na dayon yung cellphone, ngay maamo na. Sige. Dali lang gid sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. Bombo Radyo Bacolod! Number 1! Basta Radyo Bombo! Check naton sa piyak nga linya si Bombo Yanizil Minardo sa balita, no, sa isa ka breaking news sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kabombo. Bombo Breaking News. Bombo Zil, please go ahead.
Bomboan, isa ka ginaaligaw o salvage victim ang nasapuan sa siyudad sa Himamaylan, dokumented din sa Maya Barangay Agisa na Bomboan, no? Nasapuan sinigid lamang nga aga ang ginapatihan salvage victim Bomboan. Ini ang isa ka lalaki may putos sang packaging tape ang ulo sa nga biktima kag nakabaklid nga may gapos man sang packaging tape ang kamot sini sa information nga nagather ta sini lamang nga aga Bomboan. Tag sa initial nga impormasyon may igo sang armas luthang ang ulo sa isang biktima. Sa karong Bomboan wala pa mahibaloan ang identity sini isang biktima kag padayon pa ang investigasyon sa kapulisan. So Bomboan bantay naton ang dugang nga detalye para sa ibang mga public affairs program sa nga Bombo Radio Bacolod. Okay, sige. Balikan na naton ina dugay-dugay Bombo Zil no kung ano gid ang detalye gid sina kay hamakon mo salvage victim nakagapos no may kang tanan naman ini sa illegal nga droga ano naman ning sala sang tawo nga nga ginpatay gid ni siya no isa ka salvage victim na sapuan lang. Bombo Zil, initially, igo sang armas luthang? Yes, so Bombo, initially, nga information is niyara igo sang armas luthang yung victim. Ay, so, sige. Anyway, sige. Hibaloon talang dugang nga detalye sina. Bombo Zil, salamat gid. Yes, Bomboan, para sa Bombo Flash Report, ini si Bombo Zil Pilardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio. Bombo. Batian ta si Bombo Zil Minardo sa Flash Report kung sa rin. No, Bombo Andrew, isa naman ka salvage victim, ginaaligar na ano man yung pagkahimtang ni, no, adlaw sang Domingo. Ano naman ang kabangdanan sa to, no? Mayara naman ay hansang ano nga ni pagtawag Bombo Andrew. Kay labtanan naman sa illegal nga droga. Ano naman ang pinakarason sina, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Karon dugay-dugay balikan naton ang dugang nga detalye especially sa investigation sa Himamaylan City PNP. Kay sa syudad sa Himamaylan ini natabo, no, Bombo Andrew, no? Sa ibaloon tagid ang pinakadetalye nga mahatag sa aton no sang Himamaylan City PNP. Anyway, Bombo Andrew, pagbalik sa aton nga palatuntunan, siguran ta na ang discussion naton, especially no sining isa ka Pinoy nga ginapabugal naton tiyamakon mo maka-recognize ka, mangin awardee ka not only diri sa Pilipinas apang worldwide. Ang sa Tagalog pabala ang galing ng mga Pinoy gina-recognize gina worldwide. Correct. Wherever you sa diin man nga bahin sang kalibutan may mga Filipinos gid. Mga Filipinos nga naga-excel. Not only nga ara lang da sila pero kun sa medicine man na, kun sa ano man nga sa isang patag, kun sa sports man na. Correct. Bombo Andrew, ga-excel gid ang mga Filipinos, no? Okay, That's why nga ma-recognize gid kita ya ka magambal kaya nga Pinoy and at the same time very efficient taya sa trabaho. Hindi naton pa gustuhan balon nga apisar bala nga DH ka, pero ang mga utod naton nga mga domestic helpers, mga utod naton maski mga utod naton nga nagatrabaho sa luwas sang pungsod. Amo ni silang pinaka-reliable. That's why tanawon mo Bombo Andrew like Hong Kong kag sa diin man nga bahin ng mga kapungsuran ginapangita na nila nga mga helpers nila Filipinos. Correct. Because kabalo silang Pinoy very efficient kag pisan na iya sa trabaho. Correct, Bomboan. No, mahinlo tanan. Masaligan. That's why sa tanan man nga aspekto kung domestic helper ka, kung sa medicine ka, kung sa sports ka, kung ano man nga field, ga-excel gid na iya Bombo Andro ang mga Filipinos. Just like sa bitita naton this morning sa patagsang medicine. Sa kay Doc Melvin Sanicas. Well, actually, Bomboan, dugang nanging background. No? Yes. Ano ni siya, Bomboan, no? Vaccinologist ni siya. Wow. Siya ni Bomboan na dumduman mo to, he's from Switzerland. Yes. No? Yes. Sa Switzerland ni siya, Bomboan, actually, nag-tiner. Pero Bomboan, because of this award, actually, sa Baguio ni siya, Bomboan, natagaan gid sa award, no? Sa Baguio, gini siya natagaan sa award. So, ang The Outstanding Young Men, actually, Bomboan, damo Pinoy, no? Yung pangtagaan sa award. Wow. From, sa bisandiin man gabahin sa pungsod Pilipinas, Bomboan, sila ang gin-recognize, gino. So, mga nagkalain-lain nga patag, especially sa kay Doc Melvin Sanicas for the medicine, kag for the science, Bomboan, kay because sa iyab lang mga gin-ubrang nga mga panibago man no, nga mga inventions or ideas in related to this COVID-19 pandemic. Kaya syempre Bomboan siya
ginatun-anin nila ang ginatawag bilang pabag-o nga variant ng Omicron. Okay, bumbuan siya man yung ginagatag man siya sa ato idea kung ano gin man bala ang Omicron. Siyempre, we know Omicron is one of the fastest nga type sang variant no sang COVID-19 to spread. Yeah. But based on Doc Melvin, no, kabalo sila kung ano gid ang ginatawag nga Omicron variant kag paano ini balikawan bumbuan. So, Yes. dugay-dugay, no? Yes. Kilalaw na siya kag makaupod na itong bumbuan. Yes, especially subong man bumuan dro nga ang COVID at least amat-amat nga die down na gid man siya. correct yun. Kumbaga amat-amat na gid man siya dula. Diri sa aton sa Pilipinas. Yes. Pero baryan nila basi after election bawti kay layo lang, no? Pero sa iban nga countries, no, mayara nga Correct. nagabalik naman. Correct yun, bumbuan. May Oo. mga lockdowns to sila gani. Hindi gid taya kasigurado, Hindi no? gid. Hindi tayo magkumpiyansa. Oo. Anyway, inita na ang diskusyon na natin diri sa aton nga pagpangalagad diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapik
natapikansang COVID-19 sa Pilipinas, mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicate Radyo Bacolod. Okay, sige. Pabalik na sa ato niya nga paratuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Andro, yan na si Doc Melvin. Yes, Bomboan, no? So, ato ni welcome si Dr. Melvin Sanicas. Bomboan nga, isa ni sa mga honorary or nakabato man Bomboan sa pagkilala sa The Outstanding Young Men. So, Bomboan, ato ni welcome sa piyang kaninya ang honorary sa TOYM. Doc Melvin Sanicas. Doc, good morning. Welcome din sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod mo subong si Bomboan and Bombo Andrew. Hello, good morning Bomboan, Bombo friends. Magaga sa inyo tanan. Okay. Doc, salamat sa imong time, no? Once again, congratulations sa muni nga sa nabaton mo nga pagkilala, no? Bilang one of the honorees ang The Outstanding Young Men. Doc Melvin, no? So kamusta? By the way, Doc, narikin din subog sa Pinas, Doc, or sa Singapore. Sa Singapore ka subong. Okay. Damo ginakaduan si Doc, no? But, Doc, na-base ka gid sa Kwan, sa Switzerland si Doc, no? Yes, sa Switzerland. Okay. You're in Singapore now because? Kaya naglabay lang ko, bakasyon man gamay, tapos ang akon nga airlines dili naglabay for for layover. So, next panumdum ko extend lang ko anay gamay para makabisita ko mga friends ko. Kaya dili man ko nag-ubra si Munay. Sana all, Doc, no? Lagaw na lang. Lagaw na si Doc. Pero, mabalik ka sa Switzerland or pauli ka sa Pilipinas? Next week. Yeah, okay. So, meaning, nakapauli ka na sa Pilipinas and balik ka na sa Singapore, sa Switzerland. That's right. Pila ka years, Doc, by the way, nga wala nakapauli? Well, before nagpuli ko for TOYM, ang last ko nga puli was 2019. Okay. Ang plano ko tani mapuli 2020 pero nabalaan taman ko natapos in 2020. Yes. So wala na dayon. Oo. Before we discuss ning award ni Doc nga paano siya napilian sa Outstanding Young Men. Pero Doc, halog na gid subong, no, ang mga restrictions kamusta? Kay Doc ka okay na subong mag-travel? Actually, sa Singapore gani, subong nag-announce na sila na kwaon na nilang trace together nilang app. So, dili sa Singapore, kinahanglan ang cellphone mo on permi, may Bluetooth, tapos you have to check in sa establishments para kung may ma-positive dito, ma-inform ka dason, di ba? May nag-positive sa lugar nga.
Pero nag-announce na sila nga sa Tuesday, kwaw na nilang Trace Together app nga hindi na kinandan kuno. So meaning, at least maskin dire nakita nila nga hindi na siya muna kadako nga problema. Yes, that's right. No, pareho man sa aton diri sa Pilipinas, Doc. Okay na, sang una yang travel mo, may miyara ka pa mga quarantine and all. Pero subong niya so far, medyo halog-halog na gid man niya. So sa iban nga mga countries, Singapore, and pabalik sa inyo sa Switzerland, Doc, wala naman duro pa requirements. Wala na, basta fully vaccinated ka, wala na sing testing. Pero kung hindi ka vaccinated or hindi ka makapakita sing proof nga na infect ka kag nag-ayo ka na, may ara gyapon nga requirement for rapid antigen test. That is why, Doc, nga sa mga kauturan naton, if you want to travel, gidya nga mas hindi amo na ka-stricto and all, dapat siya vaccinated kagid, Doc Melvin. Yes, that's true. Kay siyempre ang imo nga ang imo choice is magpakita kasing mga results, di ba nga na infect ka na or nag-ayo ka na. Or muna mas dasig, di ba nga pakita ka lang sing results nga nabakunahan ka na. We'll discuss further, Bombo Andrew, sining COVID with Doc. Pero ano taanay, makanto taanay sa award, kaya syempre na-impress man kita, no? Isa ka Pinoy, isa ka Filipino, si Dr. Melvin Sanicas, isa ka nahatagan sang award bilang Outstanding Young Men. Outstanding Young Men. Sa ano ni siya nga klase sang award, Doc? I mean, sinong nag-organize ni? And paano? So, ang organizers bale is JCI Philippines, kag yung TOIM Foundation bale. Tapos damo sila mga ibang sponsors nga gabulig sa ila every year, like the Jerry Rojas Foundation, I think Metro Bank as well, kag iban pa nga mga companies nga sponsor like PLDT. And this has been an annual thing since 62 years ago, nag-start sila. Dugay na siya. I've heard of this before kay may mga kilala man ko nga alumni sing UP College of Medicine nga nagdaog sini nga award several years ago. So I know what this award is, pero why ko una ka-realize nga this is a big thing dali. So abi ko do simple lang, but over the years ang mga tao nga natagaan sing award nga ini bale ang mga who's who of politics, of broadcast journalism, of showbiz, and the likes. And So, saan ni siya, Doc, ang award? Awarding? April 8. April 8, okay. So, paano sila, let's say, paano kanila, Doc, napilian? Kinanglan mo may entry ka? Or paano ang ilang mga screening sina? So, ang pag-explain sa amon sini, kay damo si mga JCI branches or chapters sa country, diba, sa Pilipinas. I think all of these JCI chapters can nominate people, pero dapat may manominate man, may mambal sa ila. We nominate this specific person for this specific industry. Kay, for example, you nominate someone for arts, you nominate someone for education or science. Tapos isubmit na siya sa chapters ng JCI. Tapos ang JCI chapters will submit to the headquarters. Tapos ma-start ng screening process. So, for example, sa amon, more than 1,000 kuno ang nominations. Tapos out of that, over 1,000 mapili sila. I think 100. Tapos ang 100 nga amo na silang screen sa screening committee, which is also composed of previous TOYM awardees. Tapos, paggamay na lang ang number, like 20 or 30 people, ihatag na siya sa judges. Nga this year, ang judges were people like Secretary Briones, Education Secretary Briones, and former Chief Justice Renato Puno. They were some of the judges. So, hindi lahog-lahog, Bombo Andrew, no? More than 1,000 ang gin-nominate, 100 ang gin-screen. Pero pila na lang again, Doc, ang nahatagan sang award? Balik 10 kami. 10 Imagine. Ang 10 nga na, Doc,
came from different industries like imo sa Yeah. So, bali, may isa ka science and technology, may isa ka medicine, may arts, 3 ka education. I think Wow. 3 sila this year. So, lain-lain bali nga fields eh. Oo, imagine. Tanan ni mga Filipinos ni tanan. Yes. Requirement ang Filipino. So, we were asked to submit proof nga Pinoy kami. So, you can submit a birth certificate or your passport. Di ba? So, and then, pulo ka mo, grabe no, ka-prestigious nga award. Galing. And then, like ano ang ila, Doc, nga criteria, nga sa thousands nga ni, na-cut down to 100 and then na-cut down to 10. Anong ila criteria nga paano kanila pilion, Doc? So, ang hambal sa amon, siyempre explain mo sa amon after, ang ila ko no ginapangita is ang impact mo sa Filipino community or Filipino community overseas, ang imo excellence sa imo field of industry, kag bali ang impact sa imo ginaobra sa imo field of work man. So, I think amo na ang ginalantaw nila. Tapos, syempre ginalantaw nila nga wala kasing criminal record. So, kailangan kami masubmit sing NBI clearance. So, amo na tanang ginalantaw nila. Dapat limpyo agad gali bomboan. Oo, dapat okay kagid nga deserving kasi ning award. Pero Bombo Andrew, Yes. This time gusto na naton ipamangkot kay Doc. Oo. Ano ang nahatag mo nga impact, Yes. Doc, sa community? Especially siguro dito ka sa Switzerland, no? Nga paano ka nangin outstanding young man ka, Doc? So, ang ginambal sa akon sa profile ko bali. So I've been working on vaccines and viruses and infectious diseases since 12 years ago. So bago pa nag-pandemic, bago pa nag-COVID, nga sikat ang bakuna kag mga viruses, amo na ning ubra ko simuna. I've been working on influenza, which is another virus. I've been working on HPV, human papillomavirus, nga cause cancer. Tuberculosis, nga hindi siya virus, it's a bacteria, pero I've been working on that as well. So I think gin-consider na nila tanan nga naubra ko in the past, gin-add ko nga mga research findings for these different pathogens. Tapos at the moment, bali ang nagwa na ang COVID, ang akon nga work sharing information about the virus, about vaccines. Tapos ang current work ko nga gahimo kami sa akon nga obrasing COVID vaccines nga pwede magamit sa mga countries nga wala pa subong masyado na bakunahan kay ang problema to subong madamo na nabakunahan sa bilik nga kalibutan, I think around 67% na. Pero most of these numbers are in rich countries and middle income countries. Pero if you look at countries in Africa, jutay gidiga ko ng bakunahan na may ibang ganyan countries wala pa 10%. Sa aton, di ba, sa Pilipinas 60, 65 or something percent na. Kadamo gyapon si mga lugar sa Africa nga wala pa kalabot 10%. Grabe, Bombo Andrew, Yes. no? Why pa din ang dahom ang bakuna? Ara na amo na ng trabaho ni Doc Melvin. So no wonder nga mahatagan siya sa award, no? Grabe, Doc, no? And speaking sina nga vaccine, sina nga bakuna nga ginatrabaho niyo subong. Kaya bal mo na gani, Doc, 67% Bombo Andrew ang nabakunahan worldwide. At least, no, nasobra na ta 50%. So, ang wani siguro nagaganaga ng COVID. Pero ano nang klase, Doc, sang bakuna? Ano man, may mga specific names na or what? Ang inang bakuna nga ina? Nga for COVID. Di ba ang nabalanta na ang mga mRNA vaccines like Pfizer, Moderna, tapos ang viral vector vaccines, AstraZeneca, and then ang inactivated vaccines na ginagamit sa Pilipinas, Sinovac, in other countries, Sinopharm. So ang ginahimo namon nga bakuna subong, it's a protein-based vaccine. It's not a new technology actually. Damo na sing bakuna nga amon ni. Pero may ibang gyapon nga mga tao hasta subong nga nakulbaan sila gyapon magpa-inject sing mRNA vaccine kay bag-o, di ba? Bago ang teknolohiya. So ang amon nga ginahimo it's an old technology using protein lang and hopefully makabulig sa mga tao especially sa mga nakulbaan gyapon nga magamit sing mRNA.
Okay. So, Doc, ang ini-Doc nga mga vaccines ni Doc, amo ni siya ang mga butang, na especially, kagid, no? Na dogin, lang imong works, especially sa sining mga ginbuhat mo man, in related to this COVID-19 pandemic. What a coincidence man, Bomboan, no? Kay prior sang na COVID-19 pandemic, si Doc Melvin, he knows na, no? Kung paano ni Bomboan ang to fight against the COVID-19. But Doc, ang ini-Doc nga mga vaccines ni, amo sila Doc ang naghatag pagid sa imo sang award or mga naghatag sa imo pagkilala to be part of this award, Doc? Yeah, well, yes, I would think so. Kay si una, sing gaobra ko sa flu and other pathogens. Wala man na interest masyado mga tao sina. So maskin si una aran ako sa Twitter or gapang post na ko singa muni sa LinkedIn or Facebook. Tuway na masyado wala bala interest ng mga tao. Pero sing aran na ang COVID, gulpi lang nagdamo ang mga followers ko tapos pidamo ka pangita sing information. Correct, Doc. Wala pa ko 10,000 followers yung una before COVID kasi pag COVID nagdamo because of his exposure man, Bomboan. Yes. Grabe, no? So grabe man yung trabaho mo, Doc, no? I mean, it takes siyempre, kunwari, kaya abilidad, ka-alams niya, hindi man niya basta-basta. So, wow. So, ini nga vaccine subong, ang gina-work out mo, Doc, hambal mo na gani. So, I mean, di na ka mo kutob dira. Kaya, siyempre, amo naman hambal mo earlier, ang nabalaan ng naton, Bombo Andro, hindi baluan ta lang. We have, Pfizer, Moderna, amo ning gagwa. So, inayang gina-develop mo subong nga vaccine, di ina na siya, Doc? Nakatapos na kami sing phase 1, phase 2, phase 3. Okay. Ang subong ang ginahulat na lang namon nga ma-inspection sa WHO. Kaya mo na mo mag-submit ka mo sa ila sing data nyo. Makadto na sila sa inyo plant, inspect sila. Tapos lang tawon nila kung okay ang inyong facility and check to mga processes. So, kung mahuman in the next few months, then we expect approval also after a few months. Grabe pa. Budlay hambal kung saan, hopefully, by the end of the year. Wow. So, ano na ang pangalan sina? Klaron ko liwat, Doc, ha? Anong difference sina sa vaccine na nga ari ka ginatublok na sa amon? I mean, anong difference sina? Well, wala pa siya pangalan, subong. Ang pangalan siguro magawa na siya kung na-approve na siya. Okay. Ang difference mainly is it's an old technology. So it's using protein. Spike protein man gyapon nga nababalaan ta di ba ang spike protein na mo na ang ginagamit sing virus para mag-attach sa aton nga cells, di ba? Yes. So amo man gyapon ang difference lang sa mRNA ang ginahatag is mRNA itself, not the protein. So, amo man gyapon bali ang effect in the end, pero iban lang ang paagi. Sa pag-train sa immune system. Can we say nga this one is better than sa natublok na salmon subong or ano, Doc? Well, kamudlay magambal nga better in terms of efficacy, diba? Kay mahimo mo lang na siya Bomboan kung mahimo kasing study, i-compare mo sila duwa, di ba? Pero kung mambal ka nga mako kasing isa ka study, tapos i-compare mo, that's not really scientifically correct. Pero ang makita lang namon sa study is nga ang adverse events mas jutay. Okay. Wala nang siyempre it's an old technology tapos hindi siya as reactogenic, meaning jutay lang ang mga reklamo nga mag-react ang lawas mo. Oo, kay sinibalaya, Doc. Grabe. Yes. Di ba kami or kita nakapa-vaccine sining let's say Pfizer si Bombo Andrew, ano gani ka Bombo Andrew? So Janssen and booster ko Pfizer Bombo booster mo. Yes. Sus, dumahigda kagid Doc mo. Nahila napgid kuya for 2 days ya tutuod na lang reaction sang lawas ko. So this one ang inyo gin-develop not so much. Yes, it seems like amo na. So ang study namon himo siya sa mayroon kami site sa Pilipinas, Brazil, din pagani man, many other countries in Latin America, and so far, ang study sa phase 3, ginapakita nga ang adverse events from this vaccine is very minimal compared sa existing COVID-19. So, Doc, sinong mga upod mo nga naghimo siniya nga vaccine nga aprobahan? Dira nyo ni ginhimo sa Switzerland? No. So, bali,
ang nag-develop sini is a group from China. China. Tapos collaborating with a group in the US. So, syempre, di ba ma-develop ka na isang bakuna, no? Kung na-develop mo na ang bakuna, idaloon mo na sa ibang countries for the clinical trials. So, kumbaga, damo ang involved, hindi lang isa. Damo ang groups ang involved. Okay. So, grabe, grabe si Doc. So, diin ka, Doc, nag-join. I mean, diin ka mo nagtrabaho, sini. Ikaw, ya? So, when I joined the company, phase 2, phase 3 na sila. So, bali wala ko yung ka-intra sa development itself yan. Nag-intra lang ko sing ara na ang nahimo na ang bakuna, ang candidate. Tapos, nag-start na sing studies. Nagkanto ka gid sa Amerika, Doc? Wala. Kasi siyempre, subong ang restrictions, grabe, di ba? So, everything is very different. Una, wala pa COVID, maghimo kami bakuna, yakatuloy kami na yan sa lugar. Sampul din makadto sa Africa, makadto ka sa China, or wherever. Pero subong tanan-tanan online. Okay. So you do it online. So kumbaga nag-one man gali ka mo, nag-zoom man ka mo. Yes, oo. Grabe Doc so, na. Mangita kami si mga doktor itself nga dra sa country mismo na mabulig siya amon with the clinical trials. So si una makadto kami na mang-recruit, mangita sing tao, mangita sing volunteers nga kami gidyara da. Subong because of COVID, wala, tanan online. So, pwede man gali online, no? Grabe, no? Tanan online na subong. Doc, for example, for the mga blood samples, paano na, Doc? Paano nyo kung kinanglabi nila mga... Well, depende. So, ang may makadto nga nurse day or medtech or health professional sa balay, sing pasyente, makuha sing dugo, sila man ang makadto na nga ma-inject sing bakuna. Tapos ang samples ipadala sa central lab sa sa country. Pero may iban nga mga samples man nga ginapadala sa mga more sophisticated labs nga mahimo pala si mga immunology studies. Wala man na usually sa tanan nga country, so kung ginapadala na siya sa Italy. Because in Italy there is we have a partner nga sila ang very experienced and they've been doing this for decades. So, ginapadala to sila to do the further studies on immunology. Okay. So, amo gali ni, no? So, gusto pagid namo ni Bombo Andrew, Doc, may baluan, due type, dugang pagid nga background mo. San o kagid, I mean, Doc, ang tuig nga nagsugod sa paghimo sang bakuna, kag ano gid inang pinaka-first nga vaccine mo, nga, or ikaw together with the group man, nga nahimo mo, Doc? Well, it started in 2011 sing nag-eskwela ko sing masters in vaccinology and clinical development sa Italy. So may masteral na gali, Doc. Yes, it's a program na bali it was sponsored during that time by the university, by the Italian government, and by Novartis Vaccines during that time. Tapos I was involved in the flu vaccine, so influenza vaccine, and a meningitis B vaccine. So it's a vaccine against meningococcal B meningitis. Okay. So dira nagsugod, Doc, sa naga-masteral ka sa Italy. So meaning nagpa-Italy ka gid, Doc? Ay, oo. Wala pa online si una, di ba? Oo, so grabe, Doc, no? Halin diri sa Pilipinas, amo nang pinaka first country mo. Singapore. So after Philippines, sa Singapore ko ani nag-ubra sa ila ba lang ato FDA. Food and drug. FDA naton. Tapos amo na after a few years, I don't know, siguro na bore ko, nangita ko sing something to do. Muna nagdiretso ako sa Italy. Sinakita ko ning opportunity na to study vaccine development, libre. So libre. Libre because you were a scholar. Yeah. So scholar kami, pero sponsored siya ng Italian government. So, wow, grabe, Doc, no? So, amo nang pinaka-first, pero pila na ka bakuna ang na-involve ka? I mean nga, upod ka, nahimo mo, Doc, halin sang 2011 up to present. Well, medyo madamo naman. So, influenza, meningitis, tapos another kind of influenza vaccine, HPV, human papillomavirus vaccine against genital warts and cancer. Tapos syempre damo man nga mga bakuna nga wala na human nga fail, no? Kaya syempre
ang nakita talang permi ang successful nga bakuna. Damo sing bakuna ang wala kay successful. Oo. Grabe mo, Andrew, kapamilyar gina sa aton talan nga mga bakuna nga involved si Doc. Pero Doc, speaking sang na fail nga mga vaccine, nga may vaccine ka mo nga ma-develop, let's say nga nagaka-fail. Well, damo nga possibilities for that bombuan kay posible nga ang bakuna nyo not reactogenic enough, hindi siya pala maka-producing immune response na kinanlan or posible man nga ang pathogen, ang disease itself would like it katama himuan bakuna kay kaalam datig mag-evolve. So kumbaga mahimo ka bakuna for this pero ga-evolve na siya. Nahimo mo na ang bakuna, hindi na siya parehos kaya nag-evolve na siya. Okay. So which means, Bombo Andrew, kung i-apply ta na sa pangabuhi ta, normal lang man ang failures, no? Kung may, di ba, Doc? Very normal. Yeah, kung may nag-succeed, may failure, gid na. So meaning, ano lang, depende lang na sa, imagine, no? Paghimo sa bakuna, maski ano ka pa da ka-expert, pero may nagaka-fail, gid. Next naman, di ba, Doc? Correct. Pero sa totoo gani, ang drug and vaccine development, mas madamo ang failures kaysa sa success. Oo. Yeah. So since 2011, lawig-lawig na, Doc, no? 2022 na kita. Pila ka na ka-years sa himuay bakuna? Doc? Mga more than a decade. 11. Wow. So that's why subong na ano ka, Doc, na-recognize si Doc, no? Na-recognize Bombo Andrew si Doc. Correct. Because man sa iya gintrabahoan niya ni, no, di ba? Hindi man niya Doc pwede ya Doc nga tagan ka lang award nga why mo ni gintrabahoan for sure gapulaw bugtaw kagid sini Doc Melvin. Look, madamo man sing times nga nagamuna. Medyo subong wala na pero sing una may damo gid. Yeah. Okay, so gusto ko pagid balikan pagidugang si Doc, no? Si Doc para sa mga listeners naton kasi syempre grabe imaginable gay mo ka vaccine subong ko imo ka vaccine kontra COVID. Kit kami nga mga Filipinos, proud man kami sa imo, pero ang ginhalinan mo gid, Doc. Para dugang naton nga makilala si Doc, no? Din ka, Doc, you were born and raised here in Bacolod City. Born in Iloilo pero raised in Bacolod. Okay. Studying gid ka mo sa Iloilo, Doc? Kating gani man sa Pasig. Pasig. Okay. Father kun mother? Well, ang parents ko, Negros ginaya, parehos. Galing kay Simuna, ang nanay ko gaubra sa Iloilo. Muna nga dito ko ginbata. Okay. Pero originally, diin sa Negros, Doc? Well, daddy ko is Himamaylan, mami ko is Bacolod. Okay. So, diri na inyo balay sa Bacolod? Yes. Din ka nag-school, Doc, elementary up to high school? Sa UNOR. Hello sa mga mga taga-UNOR. Yeah, UNOR yan. UNOR yan. Si Doc. Okay. From elementary? Elementary, high school. You are a UNOR yan because of your parents or diragid ka gilang gid pa eskwela, Doc? Hindi sila UNOR yan. Ako lang yung UNOR yan. Ikaw lang yung UNOR yan. Pila ka mo sa family, Doc? Tatlo. UNOR man sila tanan, elementary, pero ang sister ko nag-high school sa Masay, Manila Science High School. Ang brother ko sa Don Bosco, sa Makati. Wow. Okay. Diin gid anong barangay niyo diri sa Bacolod, Doc? Takuling, City Heights. Okay. Lapit man gid sa UNOR. Okay. Lapit, no? So, Doc, since elementary, ga-excel ka man gid. I mean, may mga award ka man gid. Oo, medyo. Okay. Mga bata medyo. Ara ka pero sa top 10, Doc? Top 1. Wow. Medyo. So, no may pugong ba si Doc? May pugong. Number 1 kagi just sa class up to high school na, Doc. Yes. Wow. So that's why. Din ka nag-medicine, Doc. Anong imoging kuha gid nga course pag college? So, pre-med is UP Manila, Biology. Oh, wow. Ang medicine sa PJ, UP College of Medicine. Siyempre, no wonder nga muna na sa bundok, no? Hindi ilahog-lahog ang alam mo. Okay. And after you graduate, pag-graduate mo, Doc, may mara ka pa na cum laude, summa cum laude, magna cum laude. Cum laude. Hindi ka mo buwan. Why luwas? Okay. So, and then, after graduation, din ka, Doc, nag-practice na sa imong medicine? Well, ang una ko nga obragid ay sa Singapore na.
sa FDA nila. Diretso it's na called sa the Health luwas. Sciences Authority. So it's under the Ministry of Health. So to under sing DOH na bala. Actually ang storya na medyo funny kay after medical boards gusto ko mag-apply sa ubra nga do. Nga medyo lain. So nga hindi bala sa ospital anay. Okay. So tapos kadamo ko sing gina-applyan sa Pilipinas. Like ano 40 organizations gina-applyan ko. Wow. Like our DOH, WHO. Okay. Wala gid sing may wala gid successful. So tanan-tanan gina-applyan ko, puro tanan failed. Because ano Doc? What do you think ang rason? Kada mo nga reason siguro I don't have experience. Okay. Kaya mag-ulang ko na-graduate or wala ko sing connections or something like that. Yeah, ang imo graduatean nga kurso, wala connection sa trabaho nga gina-applyan mo. Ay, hindi ano naman? Wala ko pala sing support sa akin para okay. You know what I'm trying to say. Yeah, backer. Wala ka backer. yes. Okay, and then so sing damo-damo na ko na-applyan nga wala gid successful. So I thought it's a sign to look somewhere else. That's why Singapore. May nakita ko nga job advertisement sa JobsDB. Tapos wala, nag-apply ko. It's a role sa Ministry of Health in Singapore. Nag-apply lang ko kay panumdum ko, why not, di ba? Try lang. Tapos nag-email sila nga makadto ko sa Singapore for an interview. Ang first thought ko sina, why ko expect naman ko ubra? Gusto ko lang kay sila mabayad eh. Di ba? At least free trip, di ba? Yeah, okay. You were Doc, then? Pero edad nakuha mo? ko ang ubra. By the way, yung batin ko, pila edad mo, Doc? During that time? Pagpa-Singapore mo? 25, you're very young. Okay, and then, nag-fly ka na, nabaton ka. Oo. Tapos nabaton ko, nag-offer sila sing contract. So, wala, gintuloy ko na. I think it's better than waiting sa opportunity sa Pilipinas. Yeah, wow. Okay, so grabe, Doc, no? Grabe. Pero, Doc, sa sining success mo, sa sining, syempre hindi kami na mag-question ni Bombo Andrew academically because ga-excel ka man, gid, no? Pero may mga failures ka man, Doc, na agyan. I mean nga para sa imo, do ka down sa imo sinang nga moment. Kiti academically, ga-excel ka, gid, eh. Ang kapasidad mo na kung kaya nga nagahimo ka na subong vaccine, hindi na kami daya magduda. Ara na iya ang kaalam sa imo. Pero, Doc, para ma-share kag ma-inspire taman pagidugang ang mga kauturan ta. May mga failures ka man. I mean, during that time nga feeling mo very down ka. Oo, syempre. Especially kung gaubra ka sa sagwa na wala sa Pilipinas. Siguro hindi talang makita kasi syempre kung may mga movies about Filipinos working overseas, di ba? Pirmi lang do success or syempre wala lagi na focus ang kabudlay. Pero way labot sa syempre na mismong pamilya mo, na mismong Pilipinas, all these things. Kabudlay kay kung sa sagwa ka gaubra, you need to work doubly or triply hard to prove to the company or to the people who employed you na good decision nga gin-employ ka, di ba? As compared to a local nga ginkuha nila. So ang imong effort dapat doble or triple. That's one. Tapos syempre kung ang ginastoryahan na mga promotion or things like that, hindi ka man dason mas talupang. Exactly. Pero syempre unahon nilang local, di ba? Ang ila. That's normal. Yeah. Doc, mabatiin ko, discrimination exists kunyara ka sa luwas. Yeah, of course. Yeah. Okay. I mean, I think that is everywhere. Yeah. And especially if you are outside your country. Tapos ang isa pa is ang kung ara ka sa lugar nga may language barrier, di ba? Syempre, so ang imong syempre balanta English, di ba? Tagalog, Ilonggo. Pero if you're in a country nga lain ang ila ginagamit nga language, syempre dapat matuto ka man or dapat makaintindi ka man maka-communicate ka sa ila. Tapos ang cultural differences pa. So if you add all these things, hindi siya hapos mag-ubra outside, especially in a field na like science or medicine na it's traditionally really a field of, you know, those old white men and the people who are from, you know, the Harvards of the world, Oxford, Cambridge, mga grabe ka bala ka mga sikat nga mga eskwelahan. I mean, ang UP sikat sa aton, di ba? But when you go outside of the country, it's a different story.
Yeah. So, amo na, no, hindi man basta-basta, no, may struggle get. But, where you are now today, Doc, kunin ka subong niya, I mean, you think na reach mo na ang gusto mo matabo sa imong life? Well, I hope not na after sini downhill na. So, ang ako nga gusto syempre dili man ko gyapon maupra sa amon eh. Kadamo pa si mga masakit nga wala bakuna eh. So I hope I can still do this, you know, in the next 20 years or so. Wow. Makabulig man gyapon sa paghimo sing bakuna para sa mga infectious diseases or even non-infectious diseases, you know, like cancer, for example. So, gusto mo, damo ka pa ma-vaccine nga mahimo after this COVID, but balikan ta naman bomboan ang COVID. Kaya speaking of COVID, Doc, kami sa Pilipinas may fear eh. After election, di ba subong kanay-kanay, okay na kami. Halos ganit Dres Bacolod, ga 0, ga 2 na lang yung kaso because vaccination-wise, nang kalabanan sa mga tao, Dre, Doc, sobra na ganit ka pang lakaak ng nabakunahan. So, due tayo naman lang, less than 5%. At ang gurong hambal di isang EOC sa Amon, Dre, sa Emergency Operations Center, why nakabakunahan? Choice na gid na nila. Why sila nabakunahan? Because may iban, Bidok, may mga sekta or grupo nga hindi magpabakuna. So, muna lang gid na iya, Doc. So, I mean, anong tendency sini Doc? Kay naka-vaccine na kami, may 4th dose pa, mga amo sina. Anong pagtanaw niyo dira, Doc? So, one, ang mga tao nga wala na bakunahan, there's a high chance na ma-infect sila sa Omicron, kaya ang Omicron is very transmissible. So, in a way, they will also have natural immunity soon, one way or the other, di ba? And hopefully, hindi sila makakuha ng serious COVID, nga hindi sila ma-hospital. So that's one. I think in terms of booster, let's say, there is a chance nga ang mga 65 and above with chronic medical conditions, siguro posible nga matagaan sila another booster. Kasi iba nga country, subong gamo na niya. Patian niyo ko? Yes, go ahead, Doc. Continue, Doc. Sige, Doc. Okay. So, ang booster, posibleng ang 65 and above with chronic medical conditions, siguro matagaan sila. Siguro sa mga mas bata, nga wala sing sakit, I don't think it's really needed. Pero depende na, di ba, sa pag-evolve man sing virus. Kaya ang Omicron is very transmissible, but it's not really immune evasive. Meaning, ang immune response nga nakuha natin sa bakuna or sa natural infection can still fight Omicron. Pero kung may mag-emerge nga variant nga very immune evasive, malain naman ang picture nga basic na naman sing another booster. So, kadamo sing mga factors na kailangan i-consider. Pero looking at the situation subong sing Pilipinas, sing world nga we have now 67% fully vaccinated. Makita mo gid nga ang trend if you look at the WHO COVID situation report since end of March gapanaog ang cases and deaths. So I think it's a good sign. Okay. So it's a good sign nga naman ang ni Doc. Kumbaga just like before sang 100 years ago, nag-alagi sa aton Dre nga amo man nga sa isang COVID ma-adapt naman na ni isang tao, Doc. Okay naman lang ni. Okay, hindi na siya new mo, di ba? Amo lang na nga sing 2020, syempre white ta kabalo ko ng imuon, bago siya nga virus, wala gid nato nakita sa atong immune system. So subong dumudamo na na-infect, dumudamo na nagpabakuna. So hindi na siya bago. Okay. So kabay pa, Doc, no? Yes, kabay and yes, ni gani. Syempre, Doc, before kami magtapos sa imo, sa pag-interview namon subong kay Doc Melvin, single and ready to mingle man gyapon si Doc. Yes, pero ni kuya single and ready to mingle. Doc, tawagin si Doc ka-focus sa iya sa nga career, Doc Melvin. Okay. So, bomboan, Doc, sang nagligad tong February. Sang Valentine's Day to na guesta ni si Doc. So Doc, kamusta tong date? Kamusta ang date? Oo, nami. Okay. Sige, dada mo na yung interesado. Single pa si Doc, ha?
Okay, sige. All right. Anyway, Doc Melvin, ano ang mensahe mo para Yes. sa ato niyang mga kauturan, especially sa COVID, at the same time mga life lessons, Doc Doc Melvin, before we wind up? So, siguro ang life lesson lang, history ng mga gina, di ba? Hindi lang sa vaccine development, Yeah. pero sa ubra in general, Yes, damo yes. ginapin may failures. Yeah. It's always gonna be there. Mm-mm. Maskin ano ka pa maskin ano nga level ka pa sa imo Yes. career, no? Mm-mm. But the important thing is just to, if you feel sad, pero move on, di ba? Importante nga mag-move on and continue with what you're doing, or if you're not happy with what you're doing, change, do something else. Yes, I think that's important. Yes. And sa mga viewers, mga galantaw, so salamat sa mga nagpabakuna na kay you are really helping us all in this pandemic. Sa wala pa nagpabakuna, please reconsider, talk to the people nga nagpabakuna na, and we are still all here. Why man kami naghimo zombie, why kami nakatay, why kami na microchip. So I think we are actually the evidence nga safe ang bakuna. Doc, mabatiin ko, Yes. kay ang nagahimo gani isang vaccine, just like you, hindi man na yung hindi man na yung amo yung inyong nga ano ni gani tawag, objective, nga nagahimo or tinutuyog himo ko vaccine kaya para magsumbing tao. Ikaw na mismo makatestify sina, Doc, nagahimo ka mo vaccine. Di bla, para ma-cure. Oo. Wala kami sing goal nga mahimo zombie ang mga tao. Kaya ano bing Anong kwaon? Anong kwaon? Kwaon sina kung zombie na tanan. Oo. Yeah. And last but not the least, gusto ko lang mag-hello sa mga classmates ko sa UNOR, no? Kay with COVID, 'di ba? Do naging mas close kami kasi maskin wala kami kita na, mas damo messages sa Facebook, Facebook Messenger, kung kamusta na kamusta na di. Damo sila pamangkot sa akin about COVID. So sa akon nga batch 93 ng elementary kag batch 97 sa high school lang na, di ba? So, hindi ko lang mag-hello, especially sa akon nga classmate halin sing grade 1 si Kashmir Montalvo. Classmate ka mo, Doc? Yes, classmate ko si Kashmir since grade 1. Okay. So 1997. So how young are you now, Doc? 30s Ngayon, pa lang? So kayo, ang TOYM hasta lang 40, di ba? So, ang unang clue. Wow, okay. Very young pa. Young pa. Gina-quote niya ganito mo ang word nga young. Young, di ba? The outstanding young men. So bubuan para sa ako, ang pinaka-importante nga word sa TOYM. Yes, the outstanding young men. Life begins at 40. Di ba, Doc? Amo na? Definitely. Wow, sige. So to one of the outstanding young men, Yes. Dr. Melvin Sanicas, no? Ginatagan awards ng TOYM. Yes. Doc, thank you so much for Thank your you, Doc. time. And Thank you, good Doc. morning. Maraming salamat sa inyo. Good morning. Happy Yes. Sunday. God bless, Doc. Yes. God bless. you. Okay. Yes, Salamat, Dr. Melvin Sanicas. Grabe po ang Andrew, Yes, no? Bombo Tiyari sa mga kauturan ta, nakasigilan na natin ang nagahimo mismo sa Mismo vaccine. sa bakuna na ganyan. Kaya nagahimo sang vaccine, why na sila Bombo Andro nagatuyo, ngahimuon sumbi mga tao. Di ba hambal ganin ni Doc, isa na nakapinoy nagahambal sa ato na. Sa wala Taga-Bacolod pa. Taga Bacolod. So ano man nabing kwaon nila kung himo nila tanan sumbi tao. Ti paano na lang taman kung magsumbi ta. Kaya sa babongbuan, ang term na balang zombie, that is for fictional lang yun eh. Fictional na siya for the stories. But bombuan, duway pa man guro sa may mga research nga nag-confirm nga zombie. Na zombie. Why? Diba? So meaning imagination talang imagination. Tanawa bla kung himuon ni sang mga tao ning mga sang mga naghimo bakuna, zumbing mga tao. Ti paano na lang man anong bimagain nila na? Correct. Well, bombuante ang zombie. Sila na lang ma-exist sa kalibutan. Ang ginatawag ng zombie, bombuante kung sa aton, ginasiling na ng mga amaranhig. No? Well, that's mga, kung sa story pa yan, mga fiction, mga fictional nga mga characters. So, sa mga movies, syempre, making up zombie stories, it's very easy, bombuan for the movies, no? Kaya because, ang imagination, daraya, paano mo makagather sang viewers and mga nag-interest sa movie mo, kaya because ka mo na yung story. But, sa reality, that's for,
Si Doc, Di na siya pwede. since 2011, gihimo na siya bakuna. Oh. And those nga mga vaccine nga na nga mga ginpang-mention Correct. niya earlier, tiyan mo nang ginagamit naton subo. Oh, Bomboan. Kita ang naga-benefit Benepisyo. Grabe, no? Isa ka Pinoy. Sa Pinoy. Si Dr. Melvin Saniquez. Isa ka bakulod nun. Bakulod nun. Kaya isa pa Bomboan, kin-quote, ginada nga internationally known Oo. nga vaccinologist. Wow. Kag, Bomboan, Pilipino. And I think dapat i-acknowledge mo ni si Doc Des Santos Bacolod, Ganit no? na ni, no? Hopefully, Oo. no? So, imaginable ang abilidad yung mga gina-enjoy. Kumbaga, Yes. nag-cure sa aton nga mga bakuna, kapang bato sa aton. Isa ka Bacolod Oo. nun, ang isa sa mga involved Yes, sina. isa sa mga utok to Ng Bomboan. mga utok sina. Amo na, that's why nga no wonder nga ma-recognize siya. Imagine na, Bomboan, from thousands of Filipinos Yes. nga ginatagan nomination na cut down to 10 ara si Dr. Melvin Grabe, Saniquez. Isa ka Bacolod nun gid siya. Taga Bacolod ang Iloy sa UNOR eskwela, isa ka UNOR yan. Kagambal ko na gani Bombo Andrew. No wonder man, academically speaking, gatapuan niya mo. Halin niya sang elementary up to sa college, ara ka na sa UP, Correct. nagaka cum laude ka pa Cum mo. laude pa. Sa Grabe, medicine no? pa na. Sa medicine aha. pa Bomboan. And para sa isa ka maalam nga tawo, no, nga gahambal na mismo nga ang failure is normal. Correct. Ano man niya, ang mga takeaway ta sira bala, ano man niya sa bahin sa aspeto sa pangabuhi naton kung pigado man ta manggaranon man ta damo man ta kwarta, Yes. successful man ta sa aton career. Correct. Pero ang failure ara lang na dira. Kag Bomboan, klaro gito ni Doc, coach gito yung Bomboan, sa ilang field, mas Oo. pinakadamo yung failure kaysa Damo success. failure, yes. So, failure sa kabuhi ta is normal. That is normal. Ang hindi na normal, kung paano mo siya handle, nga doon hindi kaya kabutwa. Correct. No? So, meaning, kung ga-fail ganing mga maalam nga tao, Oo. may mga manggaranon nga tao, pitapa bikon pulo pigado man ta. So, that's normal. Inaiya kung paano ka magtinguha, Oo. paano ka makamove on, next naman. Correct. Pero na bla kung bayaan ka sang boyfriend mo or girlfriend mo, di perting hilibuon mo. Pero pag sunod lang, hambal ka, next, di bla. Correct, move on. Move on. Move on ang Okay, yabi, ang ginaya Bomboan. sa life. Okay, Oo. sige, Bombo Andrew. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita, Yes. aton topiko, aton nga discussion, Andres, aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di ba na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Time check, 30 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 9 sang aga mga kabombo. Before kita magpadulong sa aton nga another topic for today, diri sa aton nga platutunan na Good Morning Philippines. Mayroon kita na isa ka breaking news update no sa ginaaligar ginsalvage sa syudad sang Himamaylan. Bumbo Breaking News. Sabihan ka niya si Bombo Carla May Defensor para sa update kag paano ini na tukiban o kag na hibaluan kaysa ini kabiktima sa nga pagpansalvage sa syudad sa Himamaylan. Bombo Carla, good morning, please come in. Yes, Bombo Andro. So isa ka ginaligar nga lalaki ang nakit-an o kung nasapuan dito sa may along the National Highway sa Purok 1 na Barangay Agisan, Himamaylan City, Negros Occidental, Bombo Andrew. Susunod kay Police Captain Romulo Gipilango, DCOP ni sa Himamaylan City Police Station, Bombo Andrew. Ini nga biktima, ini na-report ini siya kung nasapuan ini siya mga alas 5:20. Sini nga adlaw, Bombo Andrew, no? Kung sini nga adlaw. Kaga ini Bombo Andrew, ini siya nakitaan nga naka-backlid Bombo Andrew, no? Iya sini duwa ka kamot, kagang iya sini nga tiil, nahigtan ini sa nga packing tape, kagang iya sini nga guya, na-coveran ini sa nga bonnet Bombo Andrew, kag narap man sa nga packing tape Bombo Andrew, kaga may ara sang nakitaan nga placard sa iya sini nga tupad, samtang nagahigda ini siya sa kilidalan Bombo Andrew, may ara sang placard, no, nga nakabutang o kun ang nakasulat sa placard, may nakasulat diri Kap Makoy, na sa iyo pala si Bebot Morelio at si Boy Tapang. See you next time. Bye, JJ. So, amo na ang nakasulat, Bombo Andrew, sa puti nga, hindi na nato na-identify kung papel ini, no? Basta puti ang ginsulatan, Bombo Andrew, basta wala kung, basta puti ang ginsulatan, sa nga ini nga tinaga, nga Kap Makoy, na sa iyo pala si Bebot Morelio, at si Boy Tapang. See you next time. Bye, JJ. So, amo ni Bombo Andrew, no? That's why nga nakambal ang mga kapulisan, nga dogin salvage ini siya, kaga may igo ini siya sa ulo, Bombo Andrew, na madamo, no, multiple gunshot wound, no, ang nakuha ni nga biktima, kag na-recover sa crime scene, duha ka fired bullets ang caliber .45 pistol, kag isa ka fired cartridge case ang 5.56 mm Bombo Andrew. So, ini nga biktima, nagasuksok ini siya sa color blue nga t-shirt, kag maong pants nga mayara sang kataason nga ginalantaw sa mga kapulisan na 5'6", kagang iya sini nga color dark complexion ini Bombo Andrew, no? Kagang iya sini nga t-shirt mayara sang print, no? Color blue niya nga t-shirt may print nga Cubs 23.
So amo na ang iya sini nga panapton kag naka-chanelas pa ini siya Bombo Andrew nga nagaduag sa nga color blue Bombo Andrew. Okay. So Bombo Carla klarohon ta lang, may ginsulat nga Kap Makoy. Yes, Kap, Bombo as Andrew, in no? Kap nga kapitan. Hindi na naton matumod Bombo Oo. Andrew kung kapitan ini. Okay. So base siguro Bombo Carla no kay if I'm not ano lang gid hindi man kita ni makasiling ni kung may actually kay may Kap Makoy da no. May kilala da nga kapitan nga si Kap Makoy ano ni ang apelyido yan no. Isa ka kapitan si Kap Habilo Sadra no. Pero hindi ni Bombo Carla yung ma-finalize no. Way pa ni naton ginasiling kung base ano ni no base laing man ni gurong ginatumod si Bombo Carla kay actually ang si Kap Makoy ti siya ning magapadlagan mang congressman dira sa ano ni sa syudad sa Himamaylan sa sa 3rd district dira no. Ang nasiling ning Kap Makoy but hindi pa gini ma-finalize or madugangan sa mga detalye kung sinugin man ang ginatumod nila kay because may placard man Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. So hindi gid nato ni matumod no kung sino ini nga Kap Makoy Bombo Andrew. Kasi Kap Makoy lang man diri ang nakabutang man sang apelyido. So amo ni ang nakabutang sa papel no o kon sa puti diri nga nakasulat nga Kap Makoy na sa iyo pala si Bebot Murillo at si Boy Tapang. See you next time by JJ. So amo ning ibaloon naton kung sino ini nga Kap Makoy Bombo Andrew kaga sino ini nga biktima no nga ginaligan nga gin-salvage Bombo Andrew kay isa lang taw sa mga kapulisan gin-salvage ini siya ay tungod nga nakabaklid ini siya may pakingti pang iya sini nga duha ka kamot kag ang iya sini nga tiil Bombo Andrew no nakatapik ang iya tiil ginaputos ang pakingti pati iya sini nga ulo no. May bonnet kag ginputos pagin sang packing tape kag nakaangkon ini siya sang madamo nga igo sa ulo lang gitanan na iya sini nga igo suno kay Captain na Romulo Gipilanggo Bombo Andrew. Estimated Bombo Carla may pila ka gunshot wound so far may ara sila initial lang gid number sang pilas. So far sa subong Bombo Andrew hindi ka gid tumod no kung pila gid ka mga gunshot wounds o kung ang pilang igo gid sini sang biktima pero multiple madamo ini siya sang naangkon nga igo Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatian bala nato no ang pahayag gikan kay Police Captain Romulo Gipilanggo. Bombo Carla. Sige, yes, check natin. Bali ma'am, wala pa na identity gid ma'am. Oo. Kagang motibo wala pa gid. Login salvage na sa ma'am. Okay, alleged. Alleged may report naman ma'am nga muna may nakahandusay nga bangkay sa dalan. Bali higadalan lang sa ma'am highway. Bombo Andrew. Yes, Bombo Carla. So, amo to Bombo Andrew no ang pahayag gikan kay Police Captain Romulo Gipilanggo Bombo Andrew regarding diri sa nasapuan no nga lalaki. So nasapuan lang ginini siya no sa dalan na Bombo Andrew dira sa area sa barangay Agisan Bombo Andrew. Ate alams na no tiara man ang kapulisan Bombo Carla nga magano nga mag-imbestigar nga kung matumod gid man nila Bombo Carla ang aton sa pinsar naton nga muning may pangalan dati ano ni kay do nagapadalaga na mo pero ibaloon tala na Bombo Carla sa dugang maging detalye sa Himamaylan City Police Station. Yes, Bombo Andrew, ipaloon gini nato no kung sino ining ginatumod ni sa papel and then kung sino ini na biktima Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla, salamat gid. Bantayan ta dugang update no from time to time ang kapulisan may investigasyon sa panibago naman nga salvage sa barangay Agisan gini siya no ginbili no. Yes, along highway Purok 1 barangay Agisan Himamaylan City Bombo Andrew. Okay, sige Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew, amoy ng report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo salamat kay Bombo Carla may defensor no live sa patrol no kagang latest update toy sa ginaligar ning salvage victim didto sa syudad sang Himamaylan.
Sige, no? Pero may mga pangalan to, kung ano gid man ni kamatuod, no? Nga base may kaang tanan sa ginpangbutang to nga mga pangalan. Sige, no? Time check, 38 minutos. Na ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga mga kabombo. Before kita magbalik lang nga Bombo Anthony, no? Ara na siya. Okay, sige. So mga kabombo, no, padulungan nato ng ato nga panibagong bisita. Subong aga, no, gina-consider man, no, bilang outstanding agripreneur sa atong makuturan dira nga mahiligon man dire, no, sa ginatawag nga negosyo, no, but into farming. Into farming and into business. So, siyempre, amo ng mga trend subong, especially sa mga kauturan nato nga medyo na dulaan balasang or naka-experience sa kabudlayan, especially sa pagpangita sa trabaho. Okay, para sila they are comfortable sa amuning side, no? To be part of this type of business, mga agripreneur. Well, this time, no, ato man kilalahon subong kag makaupod si Sir Mark Kaligan kagang iyaning girlfriend, no? Na si Ma'am Patricia. So, aron sa piya kaninya Sir Mark and Ma'am Pat, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew. Thank you sa inyong time. Good morning, Bombo Andrew. Yes, Sir Mark, no? Good morning. Good morning, sa tanan nga pamati subong sa Bombo Radyo. Okay, sige. Sir Mark, salamat. Kaya nga ito makaupod subong yung imong partner man, yung imong girlfriend. No, yeah, siya actually, Bombo Andrew. No, yeah, siya magupod. So, bali subong aga, ikaw lang, Ged. Yes. Okay, Sir Mark, well, salamat sa imong time and happy Sunday sa imo. So, Sir Mark, no, before kita mag-start for the proper interview, tagaanta ka sang time nga to say good morning sa atong mga listeners. Sir Mark. Yes. Anyway, first of all, thank you, Bombo Andrew, sa imong time. Salamat man sa mga ako nag-support sa akon kung nalabot ko subong. And then, good morning na sa tanan-tanan nga tagapamati sa Bombo Radyo, especially sa Bilog ng Bacolod. Okay, sige. Salamat, Sir Mark, no. But Sir Mark, by the way, no, ang imoning pagkilala man ginhatag man isang provincial government sa Negros Occidental to be one of the outstanding agripreneur, right, Sir Mark? Yes, young entrepreneur. Wow. By the way, Sir Mark, no, subong sa amo mo ning pang-idaron, bago ka lang gid graduate in the college, Sir Mark? 2018 ako nag-graduate. 2008, 4 years ago nagali. Yes. Okay, but ang amo ning time, Sir Mark, anong first, actually, do sa base sa profile mo, do twice ka mag-eskwela, college? Do double degree holder ka, no? Bali, ang ginkuha ko is interdisciplinary studies. Tapos, sa sinakakurso, pwede ka pili kung anong yung mga major ba lang. So, akong okay. Marketing management. So, layo gid siya sa ako nahiligan nga pagpanguma. I see, okay. So, with this, Sir Mark, no, ang sa pagpanguma. So, sa una, why ka man nagpinsar nga you will get into this or to be amuning imo bing makadtuan subong and you will be successful sa amuning field, Sir Mark? To be honest, wala. Since ang una, handom gid sa akong nga ginikanan nga kumbaga di opisina bala. Okay. Wala mo ko pero sa ulihi, sa third year college ko, na-realize ko bala kung ano ka-importante ang pagpanguma. Especially more on kita relay kita subong sa importation. Yes, good. So, iniisip-isip ko ang mga health benefits. Ang medyo health conscious kita eh. Oo. So, gusto ko sa una, ang ma-generate, hindi lang siya ma-generate income. Actually, gusto ko nga ang sa balay-balay instead nga mag-grocery kami or magbakalabisan din. Oo. Gusto ko kami bala. Kamong ga-produce ba? Sa amon gid balahalin in order for us to be sa backyard again. Kabalo kami nga inang ginatanom namon or ginakaon namon wala bala. Okay. So ang point sir, ang point niya is the sustainable way of living. Yes. Tama. Okay. So Sir Mark, ang journey mo sa college time, no? You are one of the product man sang isa ka prestigious man university diri sa Bacolod. Yes, right. Pero Sir Mark, paano ni ang sa part kisang parents mo o may mahiligon gid man be in terms of farming?
Ano liwat, sir? Mahiligon sila in terms sa backyard farming like that. Una pala. Ang tatay ko, gapunong. Tapos Gapunong. ipangisda sa Sipalay. Originally from Sipalay, gid kami. Okay. So, permiyay ko na ginapod, hilig-hilig. Especially gamanok siya. Pero never ko ginisip na kidamo ko relatives na into animal science. Okay. Pero sila, wala na nila na na practice ang ilang profession. Bali, ang ending, ako pa nag-focus sa agriculture. So doon nagbaliskad pa Sir Mark, ang imo yung course is layo gid subongon sa din ka. Ang mga kaparentihan mo yung mas malapit sa imo nga kung sa di ka nakilala, amo pa yung wala na dayon. Oo, wala nila na practice sa gakandawan na yan. Okay. Kasadya mo, no. Pero Sir Mark, no, sige. Sugpunan na nakaroon ng story mo sa pagkahilig mo ba into farming. Pero Sir Mark, ang amuning nga time, paano ka na-recognize, no? Paano ka na kilala? Because nga ang imo nahiligan is you are one of the outstanding young man, no? Nga mga entrepreneurs or agripreneur. Paano? Ano gid Sir Mark ang imo nga do nagtatak, no? Paano ka nakilala? Sa din ka ginakilala, Sir Mark? Bali, syempre, ang farm nag-start siya sa mga manok-manok lang. Okay. And then, nakita naman ang potential sa kanding, syempre sa gatas siya bala. Second to mother's milk siya And then ang meat niya. So, pero nakita naman nga, dirigili sa Pilipinas, dutay lang ang gasagod sang pili lang bala. Mostly backyard breeders lang Yes, sir. So, then ang lasagod kanding native lang naton. So, nakita naman nga kung native lang, hindi siya amo na ka-profitable. Kaya ang iyang mga abot sa 4 years old, the best yung kilos ang isa ka bilog, live weight na, mga 30 kilos. So, do kalayo agad. So, nag-focus kami sa mga imported mga kanding na start kami na mga kabilog. By the help man ang lola sang girlfriend ko kasi ang parents naman kasi ang girlfriend ko nakilala na ang kahit gabaligya kami mga breeders, wala kami gabaligya, wala mga ihilay-hawon nga kanding. So by that na-recognize ang probinsya na may amo na digili sa may amo na digili sa aton sa Negros. Correct. Kaya mostly mga buyer ko, mga FW, gusto mo lang may kanding, may 3 bilog na native, tapos gusto nila i-upgrade na magduludag ko ang ilang kanding, ilang herd. So, kabaligya kami mga lalaki na breeders. Okay. So, ang ining mga kanding, Sir Mark, din sila halingan Most originally, from Australia, then get-develop sa mga sa mga Amerikano. Pero originally, ang mga Anglo-Nubians, from Australia, gina sila Ano ni sila nga mga breeds ang kanding? Ang ara sa duwa mga kabilog. Anglo-Nubians, and then mga Boers. Okay. So as na-mention mo, kung sa pa bala Sir Mark, dugin breed into US, sa US? No, gin-breed sang mga Australian. Gin-develop pagit sa mga Amerikano. Okay. Amo na sa nabalaan ko. But originally from Australia. So ang imo ni nga mga ni nga mga kanding, dugin na sagod mga kanding. Halin gini sa Australia, no? No. Sa Bali, US? Island born na sila sila naman from Cebu. And then yun na lang gin-start, gin-suguran sa God. Din na naman yung breed. Hasta nga nagbuad ang number nila. Yes, tama. I see. But Sir Mark, kung in-compare mo sa aton nga mga kanding dire, this is very interesting gid kay syempre ang ini nga mga size, ang mga topics. Do hindi kini siya tanto gid bala naton matagaan gid sang nagakaigo nga mga attention, no, especially sa aton nga mga breeders man dire, sa mga farmers naton sa no, kay syempre ang medium man sa information, specifically radio. Tama. So Sir Mark, no? Ang pagsagod nyo do medyo challenge man bala kay because nga
temperature, ang climate diri sa aton sa Philippines, naka-adapt man sila ang amo nga mga breeds ng goats or kanding? Since island born sila, na-climatize na sila. Okay. Diri na sila na bata halos, so naka-adjust na sila. Oo. Pero in order for you to be successful, you have to be educated farmer. Dapat before kami nagsulod sina YouTube kadto sa mga farm nga iban nga since wala diri sa Bacolod. Okay. Galakat kami kung diin para at least mamangkot-mangkot pala. Maka-gain pagi kamo ideas and informations paano ni sila matutukan. Yes, sir. Okay. Pero subong Sir Mark ang inyo ning ang pag-start mo gid sa pag ano pagid Sir Mark way labot sa mga kanding ang imo pagid nga mga ginatutukan pagid in terms of farming? Ali subong gusto ko tani mangin learning site ang farm. Okay. Para sa mga small ruminants para at least madamo pagid bala maganyat since nga diri sa aton kalagpad sa aton nga kadutaan diri na dapat maumay. So, manugon bala. Para tamo pagin mahikayat especially sa mga mga millennials. Yes. Ito kung ang average farmers na mga 60 to 65 years old na subong. So, correct. 10 years, 15 years from now, iba ma-rely lang kita sa importation. Subong pa lang, rely na kita eh. Amogit. So, what more kung next generation ba lang? Okay. So, amo na ang focus ng farm. Yes, sir. Medyo subong gina-develop namon para sa uli presentable para at least makabulig pagit sa iban. Educational para sa iban. Hindi lang sa pagsagot sa sapat, kundi para mag-educate sa or mag-encourage. Correct yun. Oo. Kaya syempre, the answer, Mark, actually, by the way, if you don't mind, pila ka na gani, sir? 28. 28 years old, no? So, sa amo ni nga mga pangidaron, sir, tido makita-kita man lang. But sa amo ni sir nga mga pangidaron, very few, no? Sa mga pangidaron kaangay naton nga mag-into this type of business, no? Into farming or sa amo ni nga mga butang. Sir Mark. Okay. Mostly wala na unlike sa akon ang exposure ko aragid sa panguma tapos aware ko bala sa nga tapos. So na ganyat kit ko kasi gusto ko ipakita pagid sa iban nga sa farming may ara sang kita kag may chance bala. The only thing that ubrahon mo is kinahanglan mo may plano. Yes. May long-term plan bilang dapat ang plano consistent dapat hands-on ka gid. Yan mo yung pinaka-importante sa tanan. That's it. Okay, so Sir Mark by the way sa ano ka lang ni recognize sa capital sa provincial government? Hindi ko naman 2019. Ang lawig pa ya gali. Lawig na no. Since nag-COVID duwa na ka panahon patigawat sa okay. Wala na. But after Sir Mark, ang ining nga mga recognition sa imo, gina-maintain mo kag mas ginapasanyog mo pagid after sa recognition mo? Yes. Kita naman, di man kita siling nga kinanglanta perme sa highlight. Ginahimo tanaya para at least mangin inspiration bala sa iban, especially sa mga millennials na pinapakita ta nga bisan although nag-start ng mga wala-wala. Kasi syempre Sir Mark, sa mga Sir Mark sa mga millennials, ang farming is para sa ila do ka budlay na obrahon basta makabatis lang sang pagpanguma. Kag syempre Sir Mark, ang aton balang perspective bala basta makabati kita sang farming do ay gid ako no may mga nagkaayuhan bala sa pagpangabuhi. Because mga pagtan-aw ganin naton ang mga mangunguma nagapigado lang. No? So amo na lang ang mga stigma pananawan. So Sir Mark, para sa imo panindugan, pakita that's the reason why Bombo Andro dapat lain tang perspective. Correct. Ang hindi bala tawagon nga sa gaumala na siya. That's right. So dapat proud kita kay tandaan mo kung wala sang may gauma wala man ta kalandon. Correct. So pero in order for you to be successful sa farming, dapat hindi lang nga farmer ka. Dapat ang mindset is business. That's right. So likaw dapat
dulaon to ng mga middleman, mga Correct. bala. Dapat gaan mo value ang imong mga crops or ang imong mga kasapatan. Yes. For you to be successful. Kaya lang lang. Correct. Hindi lang sila nga mangunguma ka, dapat ya kabalo ka magbaligya sa mga ginanguma. Iba niya, mostly sa mga aton nga mga farmers, nasalig na nila sa mga middleman. So, ang middleman, may kwarta. Ang farmer, ang manang daw ga-break even lang. Siyempre, wala man nila, hindi man sila gabaligya silang produkto, ginakitaan pa na sa pila pa katawan, tapos makalabot sa market. Correct. Correct, sir. Tama na masubo. That's right, good. So, Sir Mark, ang subong ni, ang sa bahin mo, no, bilang agripreneur, so ano ba ni sir ang inyong pagiging mga targets ng mga programs with your farm? Bali sa uli, gusto naman daw mga learning site. Yes, sir. And then, ginapatawag naman subong kay goal is para kumbaga agritourism. Okay. Agritourism. Agritourism. Para at least damo pagibala at least ang manigili mag-uma. Hindi gili ang perspective rin sa tao kung sa uma subo. Mingaw. Para ka sa uma wala na sang tanan. Boring daw na. At least after COVID na notice ko ang tao mostly balik sa nature tanan. Correct. That's right. Correct, sir. So, tapos I think this is the best time para gina-develop naman na matamat kiti. Oo, sakto gid. So subong nga Sir Mark, no, ti ang farming nyo man, ano pagid sir ang inyo pagid nga mga na makita pagid be nung kinanglan nyo pagid be pasan nyo gondera ang inyo drabing nga mga plans for your farm and for your business man, sir? Kung sa farm ti Andrew. Bali ang long-term plan is maggatas ng landing. So nag-start lang kami dutay . So nag-start lang kami sa ano. So matamat gina-develop naman gina-breed kami nga breed babae para at least so uli maka-develop kami mga goat's milk. Yes. Ang mga product bala, mga yogurt, mga goat cheese, pati habon. Ay namin na siya sabon. Goat's milk. Okay, pero Sir Mark, no, sa imo ning mga pag-breed nyo na sa mga kanting, hindi man isla budlay sa gudon mga muning breeds. No. Ang farming dapat may passion kay. Correct. That's why i-pray mo ang mga kada farmer kasi grabe nga problema, especially kita dire kung mag-summer, grabe, last 2018 pag-start ko gid. Almost 8 months wala ulan-ulan. So grabe nga challenge to sa amin kay kita budlay mangita bala sang pagkaon sa sapat. Pero at least na-sustain. Kaluyan. Okay. That's why nga dapat kung magsulod ka bisan ano nga bagay, passionate ka. Correct, sir. So it's just a blessing na nakita ko ang passion ko sa sapat in early age ko. Ang iban mostly sa mga buyer ko, ulihin na sila, hilig ko gali sa sapat. Okay. So balikan ta ni Sir Mark, no, dali lang gid sa college mo to. Pag-graduate mo, nga muna tayo, no? Mas na-focus, mo pa mas nagtutok kagid be into farming. Kay nga aman, Sir Mark, ano pagid ang isa sa mga rason? Bali nakita ko gani Bombo Andrew, kulang din ang aton yung supply dire. Kabalo ka dire sa gatas pa lang. 1% lang din supply sa bilog nga farmers sa bilog ng Pilipinas sa atin. So the rest, 99% imported. So grabe na yung mga preservatives, Correct. Mostly mga aton mga gatas nga halin, mga Batangas part pa na sa southern Luzon. So dire sa aton may dutay-dutay dire nga supply sang gatas. Yes, sir. Sang kita mo gabatsyag kita dire sang pati supply sang itlog kulang. Correct. That's why nga na-realize ko nga what if na mala. And then, nag-try ko gamay, nag-testing ko, nakita ko, grabe, lain ng feeling pagkatapos mo bala, hasta bilog adlaw, ara ko sa umay. Per graduation, wala akong nagsaka sa stage, kaya ara ko sa umaga kay lamon.
Lain ang lain ang pukaw wala pagbugtaw mo kung passionate kasi sa kabagay. Lain ang drive. Even ang iba niya tao, God out, wala niya iba niya ay graduate ka sa college nga mauma-uma pa. Gani no. Kung ikaw ya nga kabalo ka bala sa ginobra mo pagpalangga mo ginobra. Correct. That's may chance. Well, it's your choice, no? It's your choice, kid eh. Kaya syempre, Sir Mark, actually, sa tuod, kid man lang, no? May mga graduates nga pag-graduate nila, ay, hindi ko diguro pwede. Saging natapusan ko. Basta siguro may mas maayo pagid nga calling para sa ako, no? Kaga pagid ko mangin successful, Sir Mark. Amo na importante gid na ano mo bala. Ang passion mo kay ti inang different ang feeling ay amo na imo kumbaga bread and butter sa kabuhi then passion mo pa na. Diba? Ang iban go obra lang may para at least for the sake na mabuhay ang pamilya. Pero it's just a blessing at least ako everyday kumugtaw ko. Na ginobra ko bala ang palangga ko. Okay. And then, amo na ang something nga gabuhi man sa akin. Higit Dira mo na ko halos kakuha sa nga ako niya ni. Bugas. Gani man. Isang tugid. Kagisa gani no nakilala kagid. Nakilala kagid Sir Mark as the outstanding nga mga agripreneur. But sa imo ning experience man Sir Mark no, farming is not easy gid. It takes time and patience, gid, especially mga kasapatan. Paano mo ni Sir Mark man maintain? Ako imagine mga Christmas, mga New Year. Wala na kang chindi ang imong mga kasapatan niya. Christmas kung ma-day off ang tao. No days off sa farmer, wala sang Domingo, wala sang Sabado. Weekend. So it's consistent dapat ka palangga mo, mag-care ka sa sapat mo, especially ibagay mo sa tao sa makabulig mo sa uma. Correct. So ang challenge da is ang management. So mo man ang natunan ko ang farming tudloan ka kung paano paano bala maging patient. Hindi lang na-debut silingon din Sir Mark kaya nga masagod na ko da sapat, okay na yun, sila lang na nabala, no? Hindi na pwede mo, no? Hindi pwede. Hindi mo pwede isalik sa tao, especially when it comes sa sapat. Kabalo ka, wala sa pinakabudlay nga sudlan mo. Ang negosyo nga may kabuhi. Amo ng mga sapat. Big challenge. Pero okay man part na. So Sir Mark, ano ang mga dugang mga inspiration to continue your drive in terms of farming? Kamaganan bombo. Ano pag ang nagapadayon sa imo, sir? Ano ang mga butang nga makitaan mo every morning nga magbangon ka, makitaan mo, gwa ka sa umamo da, no? Balikin ka. Ano pag ang mga rason ra, sir, nga makitaan mo nga you need to pursue, you need to continue gid. Because nga damo naga-rely man, Sir Mark. Siyempre, nag-start kami from nothing mo. So, I don't, amo na lang na pero mag-north forward ko nag-start kaya ako mga wala-wala. At least subong may na bala. Gamay nga, improvement. So, amo na gurong motivation ko nga thankful mo kay Lord nga tungod sa bisan ano nga trials na at least nakita ko yung ang growth nila. Nagatubo, may improvement. So, amo lang na ako na hugot pero may. Nga i-develop pagid bisan paano. Sige lang, okay lang. May plano bala. Yes, sir. Ako pagid. Okay. So, Sir Mark, no, ang sa imo nga bahin, ang ini nga mga ang imo nga for being an agripreneur, no. Amo ni bala isa pagid sa mga rason pagid nga ano ka pagid nga mag-pursue pagid. Sorry ba mo Andro Sir, ang enable sir ang pagkilala si mo or nangin you are an outstanding gid, no, nga agripreneur. At your young age, Sir Mark, isa pa sa mga rason nga i-pursue mo kining imo ning mga handom. Yes. Amo na gani hambal ko bisan
Thankful mo ko sa probinsya nga na bala nila ang award. Pero it doesn't mean nga tungkol sa amo na bala na amo na motivation ta kasi siguro ginatawag ko na nga amo na ginigurong calling ko eh. So either naka-ara ta sa spotlight or wala. Yun ang pagpanguma. Amo na yung pinaka-importante sa tanan. Correct. Oo, kahit damo ta ang pinaka namin may nabuligan ka wala ka hatagan trabaho. Yes. Okay. So by the way Sir Mark, pila ka muda kabilog subong imo man mga kabulig? May pila ka mo kabilog? Bali isa ka pamilya gid mo Andro. Bali pila sila man? 5. Okay. 5 sila ang mga kabulig subong sa farm. So specifically gani Sir Mark, sa dingi ka mo nga barangay kag sa dingi kanina sa Morshan ano? Lumintret more siya na siya bumondro ang sakop sa sakupan sa among uma. Oo, sa dira agad. Okay. Pero Sir Mark, ano pa gid ang mga stories mo dira nga na experience sa for how many years ka nag-research into farming gani ng almost 4 years pa sobra no? Oo, 2018. Almost 4 years na into farming. Tunga sang March ko na sugod. Oo. So sa na sir sa sulod sang 4 ka tuig nga imo ni nga pag into farming, ano ang mga stories dira no nga mga masilimubi nga do naghatag ng simo inspirasyon sa mga pumuluyo dira Sir Mark? Isa muna nag-start syempre nakita nila bala nga umakato do mo na bala sa mga palibot. Gabi nga mo pamangkot no. Bala nga gaw. Do nag-doubt. Oo. Kadlawan gid. Okay. Pero ako ginatake ko na sa challenge para mo. That's right. Correct. Kung nami ang lakat or lain ang lakat, always ginatake sa challenge. So before that, siyempre, wala ko idea eh. Ang ginasaligan ko muna sa una, YouTube ka, Google mo. Tamo lang gina. Oo. So, tuway ka ba lang, Sir Mark, sa silingid nga proper training, no? Wala. Sa lang. Amo na hambalay bala. Nga kung hands-on ka, ang damo ka maobserbahan nga wala sa libro eh. So, ang palagi ng gurong pinaka-importante sa dapat ara agad. Kumbaga, first-hand experience, bala ba niyo? Okay. And then Sir Mark, ang mga questions dira sa imo nga ano ang mga taga dira bala? Tay makita kinang nagapanguma ka. So ano pwedeng ilangan hambal about sa imo dira Sir Mark? Sa palibot ko mostly that tubo. Kadlaw sila kiti kanding haw. Siyempre. Sa ulihin, na-realize sila nga ang kanding nila gali. Layo sang kanding na mo. Sa lokal. Sa size pala. Dako na yan. Production, layo dito tama. So, subong ginubra ko da. Ginabulig-buligan ko man sila. Sample, tupad ko da. May mga native sila. Ginapakastahan ko sa lalaki naman nga dako. Okay. Para at least. Crossbreed sila. Wala bayad yan. Para at least ma-upgrade man nila ang ilang kanding man sa palibot. So lipay sila eh. Mamala na importante pang ibagay. Correct sir. So ang ini sir nga mga ginpang buligan mo man dira, kamusta? Okay gid. Okay gid sila. Kahit sa una mabuligyan lang kanding 4 mil, 5 mil. Subong mabuligyan hasta 7,000 or kung may kapangita sa akong mga budget nila, hindi amo na bala ka So may mga F1 to sila, dito ko ginatudlo na lang. Ito amba ko same man na ang tatay sina dire mo na sa akong halin. Pero native lang ang nanay. Pero yung mga buyers naman sila, yung mga amo na Yung mga amo na ang mga experiences. Well, that's interesting, no? Kaya Sir Mark, ang ini nga mga kanding, doon sa imo lang exclusive diri no sa Negros. May mga ara naman. May ara naman. May mga ara na subong. May mga ara-ara na mga presgid breed sa imo. Oo. May ano ka muna Sir Mark? Backyard. Okay, mostly backyard gid sila gina breed no.
Pero Sir Mark, diri sa Negros, may mga do organization kamo nga to share ideas, to talk about paano pag inimabasan niyog or to how to breed, no? Pampapamuan ang muning mga size ang mga breeds ng kanding diri sa aton. Ako, wala ko sang kooperatiba kasi nag-start ko private eh. Okay. Pero damo sa akong mga amigo man ba lang may mga co-op sila ya. Okay. You will be part connections. Isa galagaws o mapingapi kung sustorya din. Amala na pero ako wala ko organization o wala ko sa kooperatiba. Okay. Okay. So mga pumuluyo dara Sir Mark no, because na-mention mo man nga may mga nagabulig man dara sa imo. Pero ang amo nga mga sa isang kanding Sir Mark, do ano sila ya? Di man ni ka-challenge man sa imo no. Do ano man sila? Do kahapos man lang do ka okay man lang sila no. Nga mga breeds no. Oo, kahit isang gatanom gid kami pagkaon nila Bombondro. Okay. So cut and carry kami like yung traditional nga pagsagod sa kanding tadi. Ginalawig-lawig lang bala, lawig da bilin pagka lawig aga balikan sa kahapon. Punpunon naman na bala. So nga mo niya may nakapaligid. And then may time ang pagpakaon namon kag pagpainom sa tubig. So ang namin wala sila nga kanding nga galayaw lang da. Okay, ginaano niyo gid. So Sir Mark, ang namin lang gid mandra, ang ilan nga mga pagkaon is within the backyard niyo lang gid dyan, no? Yes. Mas safer ina. Yes, exactly. Lapit lang man sa amon, siguro mga 100 meters may mga tanuman kami mga mais, mga napier. So subong Sir Mark, pila na kabilog ang nabaligya mo na be? Or ang naano mo na nga mga kanding? Wala ko records ang mga nabaligya. Damo naman. Pero ang herd namon subong mga almost mga 80 plus pa lang. Wow. So sa imo ning observation, after COVID-19 pandemic, naging okay ang lakas ng business? Ang kanding hindi sila nga duway kontratyempo, no? Everyday makakot isang bulsa mo kasi ang capital mo na kumpay lang man kag tao mo Correct. So wala sila feeds. Ang cost bala gamay sa katama. Correct. So mahambal ko nga wala kami naapektuhan sa COVID. It's because hindi man amo nakataas ang akon nga hindi man kataas ang cost ko bala, operational cost ko bala. Hindi man siya amo nakagrabe ang in terms sa maintenance, sir, no? Hindi. Layo siya. Honestly, layo siya sa ibang manok baboy, layo siya. Do mas masiling may mas confident kaya nga magsiling yung okay ni sa goron makapadayon kaya bisan ano nga pandemya or kalamidad ang akon man nga yan. Makambal gid ko nga. Ito isang nag-start kami college kami. Wala gid bala. Wala. Pero by God's grace na sustain naman bala. It's because nga hindi naman costly bala. Hindi kids legastoso, no? Hindi. Okay. So kumpay lang mo Andre. Puro lamon lang mga ginakaon natin. Gani man. Okay. So Sir Marty, kamusta dira? Ano ang sa bahin sa parents mo ya? Because nga you're into farming now. Sa sulod sa 4 na katuig. Okay gid sila. At least mag-weekend or may kadto-katuan kami nga bala. May lingaw-lingawan kami. Kaglain ang lain ba Andrew ang feelings kung ara ka bala sa sapat. Kaya correct. Stress block kumbaga dumadula. Bala stress reliever naman at the same time. Matawag naman nga negosyo bala. Kumbaga ang income sustainable at the same time stress reliever man naman. Correct. Kag isa pa nating palibot niya puro pananom? Yes. So, kag subong, i-develop na dadamo ng mga resort to Bambuandro subong. I-develop namin ang lakat na subong sang lapit sa amon na. At damo da mga resort na nga nag-open. So, okay. Good. Kag hindi sila, kilid kami dalan actually. So, ang kanding pagid, wala sang baho. Hindi wala baho ang uma.
sa kadamuan sa kanding namon. Mm-mm. Hindi bala sila nga mareklamuhan. Nga, okay. Wala nagapag- baho, wala okay. tanan. So, Sir Mark, ang kanding subong, ano ni siya man, paano ni siya baklon, paano ni magpiling isa ka buyer? Nga, kung sano bala, good, perfect na ni siya nga age to para bala maihaw or lutuon na Sir Mark, paano? Sa amon, mamandro, breeder, amon ginabaligya. Okay. Pero kung mga reject kami, ginaihaw namon, ginalitsyon namon, litsyon na eh. So, pag-abot sa mga 4 months, 5 months, so, amon ang... The same man siya sa baboy? Ha? The same man siya sa baboy? Oo. Ang baboy, layo. So, I mean, Sir Mark, for example, bisa age ba sa baboy, nga good for example, Ang lechon nun, harvest, o kamo na. Do mga 5 months to 6 months? Yes, may ang baboy, 4 months, 3 months. mga pwede na. okay. Lapaw na, perdean mo na eh. Kung sa Kanding, 5 months to 6 months, Pero ang pwede. kanding, kung mostly ang story dis ang kanding sa aton, wala man ginalagas ang harvest time. Unlike yung baboy, dapat 4 months. Correct. May ginalagas ka 4 mga oras. months na out mo na or else, perde ka. Oo. So sa kanding, syempre kung mas may edad, mas dako siya. Kahit kung live weight, mag-live weight sa bong 350. Oo. So, dako-dako siya kung i-harvest mo sa 4 months, 5 months, no kanugon. Pero kung mag 1 year, mga 40 kilos, 40 kilos. 50 kilos. Per kilo, subong Sir Pila, 350 pesos? Yes, 350 ang live weight sa bong, kaya almost 580 ang per kilo sa bong. Karne na. Okay, sa kanding na yan, kaya sa baboy, bati ko do 250 per kilo sa live weight mo. Ang sa kanding is 350? Yes, sir. Yes po mo, Andrew. Wow, okay. So, medyo mahal man siya gali, no? Oo. Pero Sir Mark, supply and demand. May katama ang aton nga supply din. sa kanding. Okay. So, ang sir, ang sa imo ni nga mga breeds, syempre nami ang karne sa amo ni nga sa isang kanding, sir. Compare ko siya sa native. Ang native medyo damo bukog wala. I mean, pareho na sila bukog structures ng bones. Pero more on meat. Kung sa meat siya, mas mas damol kag may fats damol man. Compared mo sa native naton, kay native naton do ka solid sang muscles do. Amo ni sa akong experience. Doka, kung sir pabi doka tibsol be. Oo, exactly. Do mo na. Do may unod gid sa bala. Okay. Oo. So, subong ti Sir Mark, ang sa inyo ni nga business, no? Well, so far, naman, no? Nagasaka man ang inyo drabi in terms sa situation nyo dra, do okay get situation sa business? Yes, okay ba mo, Andrew? Kaya number 1, ang mga ganyan ba kasi mo, hindi ang mga nakataas ang operational cost naman. So, masustain siya namon niya. Kaya siya sustain na ron. Okay. Sir Mark, ano mo na lang Sir Mark, no? Mga tips sa aton nga mga farmers. Kaya even though into 4 years ka pa lang into farming, but sa imo dra nga mga makitaan man naton sa lakat sang imo dra nga doon ako okay gid. Kung tips siguro ba Andro, dumahuya man na dito ka bata sa diba, siya siguro Sir Mark, may mga butang kaya nga wala na ibaluan man sang iban nga pwede mo gid ma-share. Ay, siguro siguro amo lang na sa mga farmers, syempre hindi lang dapat bala farmer lang. So, kami matawag naman nga do mayo-mayo nga amon nga lakat. It's because nga kami mismo gabaligya sa amon nga produkto eh. Wala sang bala middleman, amba kasi kami get direct. Ang buyer get direct sa amon. So, by that, medyo profitable gid siya. Correct. So, mula na, dapat kung farmer ka, dapat ikaw proud ka nga magbaligya. Bisan ano pa nang ibaligya mo, dapat proud ka gid ikaw gid magbaligya directly to your consumer or buyers wala. Kaya kung mag-agi pa na sa middleman, dako na ng ilang kilo na ilang labuon da si. Correct.
Okay, by the way, Sir Mark, before kita mag-end, no, sa isa ka adlaw, may pilaman ang imo, may pilaman ang mapagawa mo nga mga kanding, mabaligya dira, sir? Ang kanding, kadua lang magbata sa isa ka tuig. Okay. Depende magyapon sa kondisyon sa nanay, mayara isa man. Once lang mo siya i-breed. Or mayara man nga namin, gid ang kondisyon, mayara twice. Ito, natural kami eh. So, kung wala gahit ang kanding, hindi man na magkasta or mapakastahan. Oo. So, ang amon nga pag baligya, halos once or twice a year man ang amon nga pagbaligya lang. Hindi sila yung everyday income. Wala man. Wala. So, amon, gabaligya kami pag subong may mga backlinks kami available pero pila naman lang, duwa naman lang ito kabilog-bilog. Okay. So, pero not everyday ang makabaligya ka. Pwede ibaligya mo na rin, ubos ang mga lagay. Gani man. Oo, no? Sige. Sir Mark, ano mo na lang mensahe mo na lang, no? Basta may gusto ko man datamyawon, kagpasalamatan before kita mag-end, Sir Mark. So, thank you lang ko, Guro, sa mga tao na nagbulig sa akin, especially sa family ko, sa girlfriend ko, kay Patricia Laraga. Siyempre sa lola niya, kay Councilor Virgie Adorio. So, siya ginatanan. Wala. Actually, wala kami halos kung wala na siya. Siya ginag-lift up sa aman. Honestly. Okay. Sige. Sir Mark, salamat, Gid. Andrew, thank you kita. Yes, you're welcome. Thank you sa time. Okay. Sige. Salamat, Sir Mark. Sige. Okay. Thank you, Gid. Stay safe. Madamong salamat no kay Sir Mark Liga, no, sa mga consider man nga mga young outstanding nga mga agripreneur, especially diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Siyempre si Sir Mark ang iyaning ang iyang business into no, sa mga livestocks kang isang mga kanting, no. So sa atong makuturan dira, no, base pa lang niya, no, inyong ginapagita diri nga kapalaran, base sa pagpanguma. Well, hindi nato niya pagpinsaron niya ang pagpanguma is mabudlay or mabudlay, no? Pasensya, ang perseverance bala, no? Para mag-okay drang imong uma. No, so dapat tutukan, no? Kay because ang pinsabi sa iban farming is mabudlay kag dorisgado man. Siyempre do hinay ang lakat sang kwarta. No, kung ikaw ang magatuto kag maghatagid sang tiyempo sa amuning nga bagay, makita taman, no, may mga nanging successful gid, especially kay Sir Mark. May iban pa kay mga tao nga they are very successful man, no, into farming. Because nga naga-focus gid sila kag ginatagaan gid sa nagakaygo nga pag-atipan, no, kag tiyempo para magmuad dira, no, kag mangin successful ang imo nga pagpanguma. Time check, 21 minutos na nakaligid sa taknang alas 10 ang aga mga kabombo. Standby ka mo dira. Kaya may dugang pagkita mga talakayan kag tupiko. Diri man sa itong palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero sina, magkatagal sa planay ng mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo
kahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon, sang Action Radio, kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Okay, sige, pabalik na sa aton iyang palatuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Padayon ninyo akaupod subong aga. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. Padayon kita Bombo Andrew sa aton iyang mga inspirational nga mga istorya subong dre sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Ang aton sunod na mangin kaupod subong aga, Bombo Andrew. Yes, Bomboan, actually, ano ni siya, no? Isa ini siya ka product. No, ako yung scholar, Bomboan, sa Provincial Government of Negros Occidental, no? Isa ni siya actually ka indigenous people from, Don Salvador Benedicto, Bomboan. No, ginkilala ni sa actually si Sir Jim John Tolentino, no? Isa ni siya ka member sang Bukidnon tribe from Don Salvador Benedicto, no? Kag isa ka scholar Bomboan sang Provincial Government of Negros Occidental nga nagka-graduate sang Bachelor of Science in Hotel and Restaurant Management bilang isa ka summa cum laude Bomboan. So sa eskwelahan nga CPSU, no, kon Central Philippine State University sa syudad sang San Carlos, Bomboan. So si Sir Tolentino na kilala Bomboan as summa cum laude kag nanginam top 1 siya no? Wow. Among the graduates with general weighted average Bomboan nga 1.21. Wow, So, taas ba? Taas kay Bomboan. Well, so aray na sila Bomboan actually, no? Kag dugangan niya pagid ni ang yaning story behind sang yaning success, no? Kag ang syempre Bomboan ang journey man sa kabuhi. Bomboan ko pod naton si Sir Jim John. Yes, Bomboan aton makaupod si Sir Jim John Tolentino kag ang iyang mother Bomboan nga si Ma'am LV Tolentino. So subongan sila sa piyang kalinya, no? Bomboan aton ni welcome ang aton nga bisita subong nga aga. Sir Jim and Ma'am LV, good morning. Welcome diri sa Bombo Radyo Bacolod. Kaupod niyo subong si Bomboan and Bombo Andrew. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good Yes. morning sa taga Bumbo. Yes. Okay. Good morning. Grabe, no? Highest, ano ni siya, Rank awardee, one. di Oh, ba? yes, Bomboan. Rank 1, summa cum laude. Kung ikaw mag-graduate sa college, ang pinakataas, kumbaga hambal ko na gani kay na Bombo Andrew, kung elementary ka, high school ka, ikaw gidya ang valedictorian. First honor. Pero si Ma'am LV Tolentino ang proud mother. Yes. Ma'am LV, maayong aga man sa imo, ma'am. Nagaman, ma'am. Okay. Naka-on ang camera ni Ma'am LV. Abi, para makita namon ang gwapa ni Ma'am LV. Ara na Bombo Anthony, ga-on cam siya, wala. Ma'am LV, abi, pa-on ang imo camera, dira. Okay, ara na. Ara na siya. Okay, sige. Yes. Sir Jim John, din ka subong Sir Jim? Ari ko sa San Carlos, ma'am. Okay, San Carlos. Nga dira ka, sir, sa San Carlos? Dire ko ga Obrabi sa San Carlos. Okay. Si Ma'am LV naman, sa din ka subong Ma'am LV? Ma'am. Sa diin? Ari ko Salvador Benedicto. Okay. Sa ilagin Bomboan. Oo, so amo na. Mayo kay nami mandang signal. Diin particular kamo sa Salvador Benedicto. Ma'am. Sa diin kamo ma'am sa Salvador Benedicto, diin kamo dira nga barangay? Poblasyon, sakop barangay Igmayaan. Okay. Igmayaan. Okay. Poblasyon. Okay. Ano na siya ma'am kalayo sa Salvador Benedicto proper? Ang Igmayaan. Ari ko proper. Proper kami, ma'am. Lapit sa mga municipality.
municipality. Okay, sa Dira inyo balay? Oo. Okay. Lapit kami sa municipality. Sa munisipyo? Oo. Oo. Okay. Okay, sige. Si Ma'am LV, balikan ta ka namon Ma'am LV. Pero ara ka lang ha, hindi mo lang pag-i-close imo camera. Okay, si Sir Jim Tolentino, Bombo Andrew, hambal mo na gani, siya ang summa cum laude. Yes. Wow. So, pwede mo ma-share sa amon, sir, ang imo nga reaction, una best, kay ti hamakon mo, sa tanan ka mo sa inyo nga course, nga, ano ring course? Ng HRM Boboan. HRM, no? Hotel and Restaurant and Management. Restaurant Management. Ang imo eskwelahan is CPSU. Meaning, ano Central Philippine State University. Yes. Siya libong buwan sa San Carlos, ni nga school, pero siguro nakakuha si Sir Jim sang trabaho kay because po buwan, may natultulan man siya siguro, no? Oo. Nga applyan dito. Tayo sa San Carlos yes, man. Okay. Sige, Sir Jim, anong una mo gid nga reaksyon? No? Ikaw ang summa cum laude sa inyong nga batch, sir. Ang tinuod ma'am una gid wala hindi ko makapati nga ako ang ma-rank 1 sa amon nga batch. Kay ang duwa ka summa cum laude ang sa CPSU. Sa duwa ang halin sa San Carlos kag ako ang rank 1, akong classmate mo ang rank 2 sa Kabilugan. Nalipay gid ko hindi lang para sa akong kagalingan kag labi na gid para sa akong ginikanan kay kabalo ko nga ang ilang sakripisyo kag pagpangabudlay wala gid na kwan na sayang. Grabe no. Summa cum laude ka, ikaw gid ang pinaka rank 1 sa bilog niya nga klase sang Hotel and Restaurant Management. Sa Polo ka campus ma'am sa Central Philippine State University. So hindi lang niya sa imo course, amo na siya galibong Andrew, pero sa bilog nga bugos nga campus sang CPSU. Yes ma'am. Grabe bang buwan. Ikaw gid may taas-taas grades sir no. Grabe, sir, no? Amakon mo 1 point pila? 21 ang general weighted average bang buwan. So meaning kung sa mga 90s, 91, 90 pila na yaman ang May equivalent. pila sir? Equivalent 93 ma'am. 93. Taas na. Grabe. So, syempre, ang sunod namon yung pamangkot ni Bombo Andrew, when was your graduation, gani, sir? Natapos na? Natapos na ma'am sa ang amo nga program na held sa March 30 sang last lang. Okay. So, and then, sanggin announce ni ikaw, gidya ang nag-rank 1 sa bugos nga pulo ka campus sa CPSU. Syempre, hambal mo, nalipay ka. And, kabalo ko, you worked hard for it. Meaning, gintrabaho mo gid na, sir. Gintunaan mo gid na mayo. Yes, ma'am. So, kung magambal kita nga nagtuon ka mayo, halin sang pagsugod mo, sang grades, pagsugod mo first year college, naga-dean's lister ka. Yes ma'am, na kwan ko sa dean's lister pero sang first year pa ko lagi ko ga expect nga makasulod ko sa kwan sa dean's list. Okay, nga aman sir, wala ka nag-expect. Kaya nga ako lang ma'am, maka-eskwela lang man. Basta ihatag lang ako ng best ako nga pag-eskwela, matuon lang ko. Amo lang gina ma'am. Tapos mauning resulta karon. Grabe no. Ano kagid ja? Palatuon kagid sir? Ang tinuod ma'am, hindi gid ko palatuon. Matuon lang ko kung may exam, may quiz. Pero gina-make sure na ako nga tagagabi kanang mapuli na ako sa boarding house, maka-study ko. Tapos before ko makadto sa school, ma-study lang gyapon. So you have that may ara ka na sa nang tawag mong bando, do may routine na siya bala. Do may study habit ka na. Yes ma'am. Okay. Nga halin sa magpauli ka kung anong lesson matunaan mo and then the following morning kung ano ang mga subjects nga sa sinangadlaw. Paano mo na-develop ang study habit mo? Sa kwan ma'am, ang nag-motivate jud sa ako ma'am nga mag-study is ang kapigadohon namon. Hindi ko gusto nga ang sitwasyon namon nga isang kapigadon nga magpermanente kani ma'am. So gapati ko nga tungod sa ako nga pagtuon nga naay mabago sa amon nga kinabuhi.
especially sa ako nga pamilya, ma'am. Sa ila ni mama kag ni papa. Before kita magkadto sa imo na nga ginahambal nga ang nagmotivate sa imong kapigaduhon, no? Balikan ta ang nanay ni Sir Jim. Ma'am LV. Yes, si Ma'am LV. Okay. Pamangkoton ta siya na Bombo Andrew sa Yes. iyang reaction na sige. Ma'am, ara ka pa dira, ma'am. Ma'am LV. Hello, ma'am. Ma'am LV. Batian niya ta Bombo Anthony. Naka-mute siya siguro. Naka-mute Oo. siya. Like may nag-operate sa iyo. Yes. Okay. Yes. Si Ma'am LV. Diba si naka-mute Sir siya? Jim, pila ng edad ni mama Yes, mo? ma'am. Pila ng edad ni mama mo? 67, ma'am. Senior 67. citizen. Okay. Ma'am LV, Ma'am, naka-mute sa siguro na. naka-mute. Oo. May upod man da siya eh. Oo. Okay. Sige. Siguro, Bombo Anthony, okay, naka-mute siya. Actually, naka-mute siya. Naka-mute gets na. Okay. Oo. Siguro ang aton dito nga signal, hindi siya mayo. So, mas Yes. mayo, guro Bombo Anthony, picture na lang ni ma'am, no? Para nga, ikwan niya na lang, ma'am. Isa, naga-facilitate kay Ma'am LV dira. I-voice na lang naton. Okay. I-off na lang Oo, naton oo. ang ano. Okay. So, mapadayon Yes. kita kay Sir Jim, no? Mm-mm. Hambal mo, sir, ang nag-motivate sa imo is ang kapigaduhon. Okay. Masugod kita sa ano mo gid, sir, no? Sa pagdako mo gid siya. You were born and raised gid ya sa Salvador Benedicto. Oo, ma'am, sa Don Salvador gid, ma'am. Sa barangay, again, Poblasyon Barangay Igmayaan. Barangay Igmayaan. And gina-consider ka mo dira nga mga IPs. Yes, ma'am. Oo. Because kung i-consider ya ang pareho sa inyo, pag i-consider ka nga IP tungod na siya, sir. Pwede mo pa further ma-explain sa mga tagpalamati natin. At ang mga IPs sa Don Salvador, mga tumandok, mga karaan nga tao dira sa kan. So ang mga kaluluhan, dira gid sila nagdako sa Don Salvador. Oo. So basta once nga tumandok ka sang Salvador din Benedicto, ang mga kaluluhan nyo IPs na kamo. Oo, ma'am. Oo. So being an IP, no, sa pagdako dira. Growing up, gid ya ang like trabaho ni nanay mo, ni tatay mo? Sa ma'am, sa talamnan, adlaw-adlaw ga pahanguna, ga aral ta na sa ma'am ga obra. Oo. So basically, anong ginang pangabuhian nyo? Sa naman pananom-tanom, tapos humay, tapos kung makuha na harvest, amo na baligya. So amo na ang kwarta. Makakwarta lang kung may tanom kag may patubas. So basically, nagmuklat ka sa kalibutan, Sir Jim, nga pangumagid. Makita ko isa sa mga pictures nyo dere, may karbaw, tapos nag-selfie ka, may uma. Inyo na siya ginatala uma? Oo, sa kay papa na sa ma'am. Kay papa mo. So amo na nga uma, inyo gid na siya, sir? Oo, ma'am. Okay. So, sang growing up, nagaano ka man, nagtatrabaho ka sa uma. O gabulig-bulig gid sa kanam sa uma kay syempre amo lang na ang kanam matabang sa ila ni mama kag papa. Pila ka mo mag-utod? 8 ma'am, tapos ikapito ko. Ikapito sa kamanghura na? Ikapito sa 8. May manghod pa ko nga gasunod sa. May manghod pa gid Okay. sa. Okay. Nagasunod pa gid gali sa imo, sir. Oo. Pero nauna siya graduate sa ako. Okay. Okay nga, nauna siya graduate. Kay nakastop ko eskwela, ma'am, tapos tapos ulahin ako nakabalik sa pag-eskwela. Okay. Pila na edad mo subong, Sir Jim? 28 na, ma'am. Okay. Ang manghod mo, 24. ano iya course? Ng ANSAI, ma'am, Bachelor in Animal Science. Wow. Animal science. At least nag-eskwela, gid ka Correct. mo yan, no? Grabe, no? Sa 8 ka mo mga mag-utod, pila ang nakatapos eskwela? 5, ma'am. Wow. Nakatapos college, tapos ang isa nakatapos siya 2 years course. Okay. Vocational. Vocational. Ang duha, amo ng mga vocational. magulang gid nga wala katapos. Hindi, ma'am, ang kuan, ma'am, ng ika-3 kag ang ika-4. Nga wala sila yung nga duha nakatapos.
Nag-asawa na, ma'am. Okay. Pero ang kamagulangan, anong natapusan? Kuan, ma'am, ng crop sci, agriculture sa main campus sa CPSU. Wow. So, si CPSU tanan? Ang kuan, ma'am, kami nga 5 CPSU. Okay. Product, it's Oo. So nga aman, sir, I mean, kung mag-eskwela ka mo tanan, mga scholars ka muna dayon tanan? Actually, ma'am, ako lang ang naka-apply sa scholarship sa province. Tuod Ako mga ka? magulang lagi ni mama kag ni papa ang Grabe, nagkuhan. no? Ang nagsuporta, tapos ang kuan, working student. Kanami because nga na balang IP sila Bombo Andrew pero ang ginikanan no paeskwelahon gusto tani karon pamangkoton kay Ma'am LV Bombo Andrew nga Yes. aman nga ano gidyang nagpush siya iyang ang mga kabataan niya ang priority is ang Pag-eskwela, no. Pero sa imo sir ti hambal mo gani na halin sang elementary mo honor student ka man gid Sir Jim. Elementary, high school, ma'am, wala gid. Ay tod ka. Nga, oo. When we say wala gid, wala ka honor. Wala. Nga aman. Siguro, ma'am, tamaran ka sa Oo. elementary ka, guys. Kasi Oo. wala lang ko kuan sa pagtuon. Okay. Pero sang college nga aman anong nag-motivate sa imo nga kinahanglan matuon ka gid? Sa college, ma'am, matured na gid ako nga utok kag hindi ko gusto nakita ko gid ang sitwasyon sa amon nga pamilya, sila ni mama ug papa kag. Amo tong nagkuan sa akong mga kinahanglan nga magtuon ko kay amo lang niyang mabalos ko sa ila. Ay, okay. Balikan tanay si mama mo ha. Ma'am LV? Hello, ma'am. Nakamute. Ara na. Okay na. Yes, ma'am. Ma'am LV, good morning, no? Ma'am, so ano ang imo reaction kay because nga si Sir Jim ang imo nga anak nangin summa cum laude sa pag-graduate niya, ma'am, sa kolehiyo, ma'am LV? Sa akon nalipay gid ko. Ada hindi ka masaysay ang kalipay. Yes, ma'am. Tapos salamat gid ko sa aton nga mahal nga Dios. Na gintagaan niya ko bata kaangay ni Jim Jan. Na gintagaan niya sang kaalam. Kag ang kalipay namon di masaysay. Okay. So, ma'am, galing, no? Ti Bomboan, because of this COVID-19 pandemic, online. Mas lain pagitani kung ara bala Bomboan personal, no? Nga magmarcha sila. The time Why sila nakamarcha wala physically? Bomboan, virtual sila eh. Virtual. So, si Ma'am LV, dira lang sa imo nyo balay, ma'am? Ari kami di ma'am sa ari kami di sa may balay. Sang Sa graduation? graduation, nagtanaw man ka mo, ma'am? Oo. Diin ka mo sang graduation? Lantaw lang kami ma'am sa live sa graduation. Okay. Again, Facebook Live so, lang. Facebook Live. Sa iya ka province, ma'am? Or sang eskwelahan? Yes, ang eskwelahan. Okay. Agad ka school. Na pamangkot ko si Sir Jim kaina, no? Ma'am Elving, imo bata, nga kamo sa 8 mo ka bata, pila sa ila? 5? 5 ang nakatapos. 5 gidjaya ang nakatapos. But hambalon sa inyo giya nga mga ginikanan bala. Nga aman ma'am nga despite sa kapigaduhon nga ginduso mo gid nga mapaeskwela imo mga kabataan. Kay tungod ma'am, makatapos sila, para na sila kayuhan, tapos wala kami sang manggad, ma'am, maipilin sa ila, kundi ako lang sila, makaeskwela sila, makatapos sila, ma'am. Oo, ti imagine. Amo na ng manggad yung mabili ng Ahay. 8 mo ka makabataan, o sa 8 mo kabataan, 5 sila nakatapos, tapos naka-college kid sila no? Duha abi somehow ang wala kayong isa vocational, Yes, no? Duha ang tido medyo nag-early pangasawa. Oo. So
ang ginbuhi mo ni sa mga kabataan mo upod sa imong bana, Ma'am LV. Sino kaning bana mong pangalan liwat, Ma'am? Jimmy. Jimmy. Okay, that's why nga Jim ni si Sir. Si Sir, upod ka mo ni Sir Jimmy, ang pagpanguma na gidang inyo yung source of income, abi, ginakuhaan para sa ilang pag-eskwela. Oo. Mm-mm. Oo, ma'am. So anong ginaubra nyo nga mag-asawa para nga makapabalon or makabayad sa eskwelahan, Ma'am LV? Ga project, ma'am, o tanon. Like? Project, mga utan. Mm-mm. Ga may talamnan. Mm-mm. Tapos may kami, mga manok. Mm-hmm. Walang na, ma'am. Ahay. So nagapulaw bugtaw ka mga duha? Oo, ma'am. Ulan or init. Para lang na sa mga bata. Ay. Anong ginaobra nyo? Gina-deal nyo na sa libertad or anong ginahimo nyo para iba makabaligya na sang nyo, mga bugas or nano? Sang una, ma'am, ginapalibertad. Yung mister ko, dinadeliver yan sa libertad. Mm-mm. Ang mga project namon, rabanos, Mm-hmm. talong, Mm-hmm. balatong, or mga karot. So si Tatay Jimmy, amo na siya ang nagabaligya sa libertad. Oo. Pilaman ka tuig siya nga nagabaligya sa Libertad Public Market, Ma'am LV? Mga alin sa elementary sila, ma'am, hasta na high school. Ay. Tapos, ang inyo tanom, inyo man direkta nga ginabaligya. Oo. Ang iban, dire man, kinapakalang dire. Mm-mm. Grabe, no? Tapos, ikaw ya, ma'am, ano imo ya role? Pag-atipan sa ila, kagabulig man ang pagluto kay siyempre. Kumbaga ikaw gidya ang housewife gidya nga naga-atipan sa kinanglanon sang bana mo kag sa kabataan mo, Ma'am LV. Oo, ma'am. Oo. So, ang inyong mga kabataan, ginapabulig nyo ni sila sa uma kag sa pag-garden nyo dira or para nga makabaligya? Oo, ma'am. Kung wala klase, tanan kami. Kung wala klase, gabulig sila. Ano ila obrahon? Ano ila obrahon? Nang 5 o'clock sa kaagahon, magbunyag na sila sang tanom. Tapos kung may klase, pagka 6 puli naman na sila kag magpakadto sa eskwelahan. Okay. So trained gid sila yang mabulig sa inyo. Grabe, no? Oo. So mabunyag sila sang tanom, anong mga ginatanom nyo? Nga ginabaligya man? Oo, mga kamatis, sibuyas, tanan gid diri. Puso, balatong, mga utanon, ma'am. Oo. So kamo gatanom tapos kamo man direkta nga nagabaligya. Ang lugar, Ma'am LV, nga ginatamnan nyo, inyo man na? Oo. Kay ti kamo gidya ang mga indigenous people dira, mga tumandok na nga daan dire, ma'am. Oo, kamo yang mga tumandok. Kamo nga mag-asawa, tumandok gidya halin sa mga kaluluhan nyo? Tumandok, ma'am. Halimpasan si Pugira. Iyan ang sa mga kaluluhan namon. Grabe, no? Mayo man kay way may nag-arkila, no? Nami gidya nga kamo nagaprodukto, Ma'am LV, yes, no? Correct. Oo. Amo ni ang lugar ganit na ni Benedicto. Oo. Kung nga si Don Benedicto ang gipangalan sang banwa. Kaya ang among ganit na nga lugar, dira na siya ganit kinlubong sa Pugira. Oo. Ay, kanami, no? Sang, kumbaga, ining imo nga mga kabataan,
trained na niyang imo nga mga kabataan niya nga maninguha sa pangabuhi, Ma'am LV. Oo, ma'am. Salamat gani ko sa Ginoong Diyos. Mm. Ginatagan niya ko sa mga bata, nakaangay nila. Oo, mga maalam, no? Na kagraduate sa pag-eskwela. Oo. Okay. Sige, balikan kong imo bata, ma'am ha. Oo, si Sir Jim balikan ta Bombo Andrew. Yes, Bombo. No, speaking sang pagpaninguha bala. So meaning ikaw Sir Jim, gabugtaw ka aga pa, gagabulig ka na ni sa mga ginikanan mo samtang nga naga-eskwela ka. Tanan kami, ma'am. Ako mga utod. Oo. So pwede mo ma-reminisce ang mga time nga gabulig ka, amo na halin gid pila edad mo? Nagdako mangid kami sa bukid, ma'am. So, mga grade 1, gabulig-bulig na kami. Bisan kagumay pa amon masarangan. Hindi pa kayo kabadlo mag-obra. So, gabulig-bulig na gid kami sila ni mama kag papa. Oo. Hasta nga nag-high school, hasta nakaabot sa college. Tag ano oras ka gabugtaw para lang makabulig sa ginikanan mo? Mga alas 5, ma'am. Tapos, suman nga magapit mag-alas 6 na. Mga kami na mahimos para makato sa eskwelahan. Kay sa elementary hasta high school, ma'am, amon nga balaya to abi sa bukid, mga pila pa kilometro amon lakton, mga 3 ka kilometro makakadto sa eskwelahan. Okay. Meaning to say, ang ginaostaran nyo na subong nga poblasyon, hindi gid na iya ang lugar nga namataan nyo. Oo, ma'am, kay may balay kami sa kwan, sa proper sa poblasyon, tapos may balay kami dito sa pinagid ka bukid. Oo. Sa pinakabukid, dito yang kamong katanom. Dito kami gatanong kag dito man kami nagdalag ko. Ay, okay. So ano nang lugar na anong pangalan sang lugar sa pinakabukid nga ina, Sir Jim? Purok Binaw, ma'am, sakop siya gyapon sang Barangay Igmaya. Purok Binaw. So kay didtong duta sang imo nga mga ginikanan, no? So ano madumduman mo, grade 1 ka pa lang, gapugtaw ka 5 a.m. para makapamunyag sa magintanom ni tatay mo? Oo, mabulig-bulig sa ila. Iskan ginagmay lang ako kay bata pa man kami, hindi pa makaipasarang. Dito, ma'am, dito kami sugod nga na train kag nadala ginamon sa nagdalago kami. Oo. So pamatsyag mo sir inang training mo nga na amo giding dako nga nakabulig sa imo kun nga na-achieve mo ang nakuha mo subong. Isa sa naging inspirasyon ko, ma'am, kag motivation ang amon nga sitwasyon ang among kapigadon kag sila ni mama kag ni papa, ma'am. Sila ang rason nga naabot sa subong ako nga mga kwan handog sa kinabuhi. Sa imo eksperyensya halin sang gamay ka, anong mga hindi mo malimtan like mabugtaw ka agahon or ang ining mga produkto nyo ginapasaan nyo pa ni pakadto sa banwa mga amo ina, Sir Jeep? Ang kwan, ma'am, katang magpagaling kami gani humay, ma'am, kay para may tigangon kami mahakpasan kami tag pulo ka gantang tapos bugat kayo kay bata pa kami. Para daw kapoy kay ma'am ba mahibi ka kay bugat kayo di ka kadala pero sige lang gihapon. Mo ginang hindi ko makalimtan. Oo, Grabe, nga pas anon mo inang pulo ka gantang pulo ka gantang nga bugas? Oo, tapos malakat yung 3 ka kilometro tapos nang sa bukid abi tapos takladon. Ang pulo ka gantang nga bugas halin sa patag, halin dis banwa. Halin dito sa bukid, ma'am. Halin sa bukid, dalon sa banwa. Oo, para ipagali. Okay. Kay ina humay pa na, no? Humay pa. Humay. So ipagaling nyo para may bugas ka mo. Oo. Ay kung hindi mapagaling, ma'am, kinanglan kami nga magbayogid para makapas. Oo. So ipilion mo kung mabayo ka, kung magpagaling ka, yung pagaling ka na lang. Pagaling na lang, ma'am. Oo. So dayon, pas every kung mag-ani ka mo. Okay, nautod ta. Sige. Ma-pass lang taliwat. Mahatag lang taliwat. Oo, sige. Sir? Okay. Pwede pa ma-upgrade kung nautod na ta. Why pa? Okay pa. Sige. Sir, ang hambal ko, sir, ang inyo na nga eksperyensya na nga sa magpasaan sa humay. Tanan ka mo nga mag-utod kay eksperyensya gid sina. Sir?
Okay. Dudula. Siguro sa signal ko ro Bomboan. Okay. Sige, no. I think, yes, Bomboan, no? So, doon na utod, kid. Sige, because of the signal, gid siguro, Bomboan. Oo. Sige, balikan ta sila karon na. Okay, sige. Balikan ta nga aton iya nga mga bisita sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Padayon diri sa aton iya nga pangalaga diri lamang sa Good Morning Philippines. Padayon sa aton yung ginasaysay ni Sir Jim John P. Tolentino ang highest academic awardee sang CPSU, no? Central Philippine State University, San Carlos base. Imagine na bala. Sa bugos nga CPSU nga mga campuses nga kung sa rin siya gidya ang first rank 1 sa summa cum laude. And sa nahibaluan naton, very proud man ni ang probinsya sa Negros Occidental Provincial Government because he is a scholar sang probinsya, no, nga naninguha. Imagine na, no? So, and then sang gin-research, syempre ang iya nga kabuhi, isa siya ka IP, no, indigenous people kay sa panaysayon ganin ni Ma'am LV, sila gid tumandok gid siya sang banwa sang Don Salvador Benedicto. Kabalo ka ang Salvador de Benedicto ang kapanigiya na daya mga kadutaan mga tumandok. Hindi ka man iya ka panag-iya sang duta, no? Correct. So amo ba ganing mga gina criticize man, no? May mga ara daya nga daan nga naka-put up na sang ilang mga business pagtawag, business may ara da sang mga balay, mga palahuwayan mga rest house nila. So how come, no? Pero ang mga indigenous people di na iya nga daan pwede man makabaligya. So sang ilang nga property. So maayo man pero na sa pamilya ni Sir Jim. Yes. No, imagine na nagdako siya nga hambal niya gani pangabudlay gid, no, gapananom. 8 sila mag-utol. Pero nagabilib kitas ni sa iya nga ginikanan because nga sa 8 sila 6 sila more or less naka-graduate, 5 ang sa 4-year course gid, isa sa vocational, duha ang nagpangasawa early. Pero balang sa sitwasyon nila, no, makapaggraduar ka sang kabataan, butang balon diri nato nakitaan nga ang liabi sinitanan, especially nga tuytuyan mo bata mo maski pa kapigado ginikanan gid. Kumayara iya sang willingness ang mga ginikanan niya nga paeskwelahon ila bata. Ya maski kapigado, hindi ina mangin upang para mapaggraduar mo ang imo nga mga kabataan, no? Correct. Grabe, no? So amo na bala. So pareho na sa ila. Sila gatanom, sila gabaligya sa libertad. Sila ang nagapamunyag tanan, sila ang ga-harvest. So ang kita nila para sa ilang kabataan. Correct. Kaya mo na Bomboan subong, no. Ari na kita gid aton kung ano ang resulta sang kabudlayan bala. Sang mga ginikanan nila ni Sir Jim, no, kaga especially sa iya nga Eloise Ma'am LV kag siya man nga may sa kay Sir Jimmy Bomboan. Nga sila nagatagid sang syempre Bomboan sa 8 sila, 5 ang nakatapos, no? Hindi yan naton Bomboan ma-underestimate ang trabaho sing isa ka mangunguma. Yes. Ang drive bala Bomboan for the success. Kag ang kanami ni sa mga ginikanan niya nga ni, kay ang ginabutang nila sa paminsaron sang ilang nga bata nga kinanglan makatapos ka mo. Kay hindi ko gusto nga ma-experiensya nyo ang na-experiensyahan namon subong. Tinsakto na Bomboan Andrew, paano ka makatibawas kung pareho na ang sa mindset mong bata mo, patrabahoon mo man, pareho sa imo, asasan no? Pero kung ang mindset mo, patapos may mok bataan, para nga may future sila nga maayo, kundi ka nami lang. Correct. No? Yes. Si Ma'am LV. Dua sila Bomboan. Ma'am LV? So, ang hambal ko na gani, no, ang inyo Ma'am LV gin-share mo kaina ang inyong pangabudlay man nga mag-asawa, no. 8 bata mo sa 8 6 gidjay ang nakatapos eskwela. Insakto na Ma'am LV. Hello, ma'am. Ma'am, patian mo ko, ma'am. Gadula-dula, okay lang, no?
Pero at least na-share mo sa amon, no? Kay man balo kami nga diri sila Salvador Benedicto bulubudlay man gid Correct, dyan Bomboan. signal dira, no? Oh, hinagid. Oo. Okay, sige. Wala kami signal. Voice lang siguro Sige. ikakasonta lang ang ang camera, voice tingog lang. na lang. Oo. Hindi na lang mag-camera, no? Pwede man kay Sir Jim, pwede mo butangin lang picture Bombo Anthony. Liwat ma'am, wala kami signal. Sige, okay lang Okay lang, kaksa ang ma'am, kaksa lang ang camera, voice na lang gid, hambala ang imo nga hinablos. Sige, Bomboan. Actually, may may number ta din ni ma'am. Oo. Pwede lang dira voice Sige, Sir Jim, balikan ka anay namon, sir. Oo. Sir Jim. Sige daw. Yes, sir. Voice lang, sir, para mas klaro kita. Sige, ma'am. Okay, sige. So, amo na, sa dugang mo ma-share, sir, ang mga, ano pag yun yung mga bagay nga hindi mo malimtan sang una, Sir Jim, nga na-experiensyahan mo dira growing up, especially sa inyong nga lugar dira sa Salvador Benedicto? Sir Jim? Sir Jim? Hello, ma'am. Okay. Okay na, batian mo na ako, sir. Lagi na akong connection. I-voice mo na lang, sir. I-voice mo na lang siya. Ikakason mong video mo para mas mabatian ka. Okay, sige. Hambal ko, ano pag yun ang dugang mga eksperyensya, sir, sa pagdako mo, no, nga hindi mo malimtan, sir? Aside atong ma'am, katong experience namon nga mag-eskwela kami, maglakad kami tag kilometro para makato sa eskwelahan. Atong mamasan sa humay para magpagaling, magbayo para may kaonon. Isa sa among mga experience ma'am kanang makadto sa eskwelahan nga wala gid gani balon. Pero sige lang gyapon, tapos pag-abot sa eskwelahan, sa recess namon sa una manaka kami bayabas, santol, tapos i-baylo papel para magkapapel kami sa elementary. Oo, ahay. So, grabe sir, no? Makadto ka sa eskwelahan, ano lang maghambal ka nga waay balon, ano? Pila, by the way, pila ka oras mo ginalakat sa elementary mong eskwelahan or inoras or hindi man? Kung hinahinay mga abot gid sa isa ka oras nga lakat. Bali din ang inyong eskwelahan? Ara sa unahan sa proper ma'am, sulod lang gamay, mga 200 meters gikan sa proper. Ahay. So lakton nyo na, ti anong oras ka mo gahalin sa balay nyo, abi, magkadto sa eskwelahan? Anong oras ka gahalin, sir? Magpa-eskwelahan ka? Ma'am, 6:30 kisa 7. Oo. So, dapat before 8, dapat 7:30, di ba? Kaabot ka na sa eskwelahan. Ti, paano kung mag-ulan? Amo nang problema, ma'am, kung mag-ulan. Gako lang kami. Balong plastic para itakdong. Hindi gani dahon sa saging. Oo. Para hindi mabasa. Sa mga tsinelas mo, ti, lutakon, sir, no? Tiniil, ma'am. Ahay. Para hindi dahanlog. Oo, tiniil. Ano na, bukid na or patag naman ang ginalakat? Bukid na sa mama, halin sa proper, madulhog ka, tapos pataklad ka pakadto sa amon gid nga balay dito sa uma. Grabe, no? So like every day of your life, basta samtang ga eskwela ka, elementary up to high school. Amo namon nga ma'am, routine lang ga eskwela kami. So during that time, amo na ang kabudlayan, maglakat ka lang sa eskwelahan, budlay-budlay na. Nagbutang man sa paminsaron mo nga mauntat eskwela, kay takaan ka na? Elementary, high school mo wala. Sa akong paminsaron nga maguntat. Kay ginapush gid kami nila ni mama kag ni papa nga may eskwela kay amo lang ni ang ilang mga kwansahon mabilin. Oo, so eskwela na mo. So like ulupod man kamo sa mga utod mo galalakat. Oo, pod kami tanan mo. Ay, ano like maghambal ka nga may mga times nga makadto ko sa eskwelahan wala ka balon. Anong balon nyo? Ano lang gid? Kanon? Panyaga? Amo na? Oo, ma'am, kanon lang. Tapos
itlog, kita wala pa ganis sudan, ma'am. Ay, Kung so mga kanon. kwarta, at tagaan namin ni Papa Piso. Ay, so kanon lang gid Sir Jim. Oo. Putos dahon wala Sa plastic, ma'am. sa plastic. Okay, tanan ka mo bali mag-utod. Tapos kung wala itlog, ano pa gid iba nyo nga sudan? Utan, ma'am. Kang laswa. Okay. So kinanglan nyo gid magbalon, wala na kamo pa uli kun udto. Layo abi, ma'am, ang bukid. So, gabalon gid kami, ma'am. Oo. So imagine na Bombo Andrew, no? Halin Elementary up to high school, amo gid na everyday basta may klase, amo gid na yang inyong nga routine, pero wala gid kamo yan na give up. Yes. Sakto gid. Yes, ma'am. Okay. Tapos di ko may mga like let's say mga balayran sa eskwelahan, mga activities sa eskwelahan, Oo. naga-join man kamo. Oo, ma'am, pero makuan gid, ma'am, ka ayo gid sa mga maestra nga pwede late lang gamay kay wala pa kwartas na magpapa. Amo na perme. Anong mga hindi mo malimtan like kung may activity ka or may mga balayan sa eskwelahan nga do nang sulod nag-asa subong ara pagid sa isip mo bala nga do grabe gid ang kabudlayan? Sir Jim? Utod-utod kita na. Oh, pura ang bomboan na rin ang mama no? Sa sige. piyak. Oo. Sige. Oh, Ma'am LV? Pamati kami. Yes, para si ma'am. So nabatian Much better, mong, no? nabatian mong imo nga prinsiya sang bata mo ma'am Oo. no. Nga ti anong imo na bima mga feeling nga mangayo bata mo tapos pwede man mahatagan piso or Oo. wala gid, wala may ipabalon. Anong nabatyagan mo sang una sina Ma'am LV? Kung sa bagay mo, hindi man ko na masubuan man ko, nga wala sa ihatag. Galing kay naintindihan na sa mga bata, ang amon kapigadohon. Oo. Intindihan man nila ang amon nga sitwasyon. Ang mga namian man ko sa ila, kay kaintindi sila sa amon sitwasyon. Nga Hindi inang naman amon sitwasyon na. Oo, nga pigado gid no. Kay ti may ara ya Ma'am LV nga mga ginikanan because nga pigado ay pabalon sa bata, iban hindi na lang nila pa eskwelahon nila bata. Pero nga kamo ni Sir Jimmy nga ang ginatulod nyo gid sila. Ma'am LV. Kay abi mo ma'am, wala kami katapos eskwela mo. Gusto na mo na sila makatapos. Kay amo lang ang manggad nga mabili naman sa ila. Wala katapos. Ikaw ya ma'am, hasta diin kala imo na eskwelahan. Wala ko ma'am ng graduate high school. Oh, nakagraduate ka high school. Pero sang una gusto mo gid nga makatapos? Oo ma'am, working lang ko ma'am kay ang mga ginikanan ko, gaobra lang daan sa kampo, kami gaobra sa kampo. Gaobra ma'am, ginapa-absent. Sang una. So gusto mo gid tani kung hatagan ka sang una tsansa nga makatapos ka. Gusto ko gid ma'am. Gusto ko gid nga makatapos kay para nga makabulig mo sa ginikanan eh. Galing. Kaya explicar ko sa mga bata kay wala kami nakatapos, importante nga kamo makatapos gid. Kay makita nyo ang among sitwasyon kabudlay kung wala ta tinapusan kay hindi pa ka-apply sa mga obra nga mga permanente. Kanami no, sang mindset ninyo ma'am no. Gani. Insakto gid Correct, na. Bomboan. Kay may ara na Bombo Andrew nga mga ginikanan nga budlayan ta. Munyag na kamutuan ay or mga ani lang kamutuan ay Correct. kay budlayan ta. Correct Bomboan, especially may ari di gani nga ari na gindi mismo sa syudad. Oo. How much Hindi more pa- nga ga problema kamo sang kung sa bukid gani ga problema sila Bomboan sang inugbakal pi sudan. So tapos ang alagyan pa Bomboan ti syempre bukid. Kung ikumpara mo diri sa syudad, lapos lang yung Bomboan, no? Hindi gid man sila lang muna yung kabudlay kaysa sa bukid nga ang pagpangabuhi tumla tama gid ka do medyo komplikado gid Bomboan. Oo, no? gani man. So grabe no. So ina nga Sir Jim, ina nga
pahanumdum sang imong ginikanan pareho kay Ma'am LV nga ti high school graduate, gusto niya man tani mag-eskwela, pero kumbaga kay why siya nakatapos, diri niya na lang i-focus Correct. sa mga bata niya nga dapat hindi man magpareho sa iya Oo. nga waay nakatapos. So, growing up, amo gina siyang ginahambal sa imo ni nanay mo nga nagasulod sa isip mo, Sir Jim? Oo, ma'am, kag wala ko ginagin kalimtan kag mao nagihimo ko inspirasyon kag motivation para maka-eskwela ko kag makakuman gid, ma'am. Oh, so meaning samtang ara ka sa bukid, samtang gadako ka, wala na nagsulod sa isip mo abi nga kung magbisyo-bisyo da or bulubarkada da. Wala, ma'am, bawal na sa akong ginakigan kami ni mama ni papa nga mag bisyo-bisyo. So meaning samtang gadako ka, Bad influence yun, ma'am. oo, samtang gadako ka, anong imo nga routine abi, balay, eskwela, trabaho sa uma mo lang na siya? O mo na naman aga ka sa eskwelahan tapos bulig sila mama tapos pagkabuas mo magyapon ko. Oo. So everyday routine gid Bomboan. Oo. No? So sir, syempre kita no, ka-experience gid kita sang sinultiro. Sir, may mga ka man? May nagsulod ba sa pinsar mo lang magnobya or sir? May ara man ato ko, sir, pero sang nag-college na wala. Wala na. Sa high school. Crush, girlfriend. May ara man, sir. Okay. Okay. Pero nga na-delay ka, sir. Nga 28 years old ka na kag nakagraduate. Kay sang human ko graduate high school, ma'am. Actually naka-eskwela pa ko college sa Nonescos. Sa kasabay ko akong duha ka magulang. Gakwa sila criminology, ako gakwa ko education. Kaso kay nakauntat, ma'am, kay lima kami sa utod ko nagsabay eskwela. Siyempre bugat na kay para sila mama kag pigado gid kayo, so naka-decide ko nga mag-stop. Kay ikaw ka Amo man ako manguran. mga utod, ma'am, nag-stop po sila tapos ang duwa ng courses sa college, ma'am. Oo. Kumbaga, kung sinong magulang amo na na unahon. Sakto, sir. Sir Jim. Sir? During that time, Okay lang. Sige, sir. Continue lang, sir. Oo. Hello, sir? Yes, sir. Kung sino ko ng magulang nag-stop siyang kami dapat tatlo, una ma'am, patapuson. Sir? Hello? Okay. Sige. Balikan na si Ma'am LV. Oo. Ma'am LV? Yes, sir. Yes, ma'am. Nagagapamangkot si Bomboan kay na kay Sir Jim. Kay medyo doon problema ang connection. Kung sino magulang ko no, ma'am, amo lang anay patapusin ng eskwela. Of course, sir. Kay siya na kaunahon. Yes, ma'am. Makatapos sila, hindi makabulog na sa ila sa pag-ilaw eskwela. Pasunod lang, no? Pasunod. Siya, okay man siya kay mabuot nga bata na totoo lang siya. So, dapat amo to nga time gusto mo man tani idungan sila sa college galing bugat gid ka tama, Ma'am LV. Oh, yes, ma'am. Wala pa sa daan sa unang mga scholarship na gina-offer. Oo. So, do ka man, no? Kalami man, no? Oo. So, bali ang kamagulangan mo, ma'am, ano ing iya natapos, Ma'am LV? Ng agriculture, ng major sa crop science. Tapos ang ikukuha. Di na ang magulang subong, Ma'am LV. Di na nang kamagulangan. At doon dumagiti. Oo, dito siya nagatrabaho. Babayi, lalaki? Babae, ma'am. Okay. Ang ikaduha? Lalaki. Ano? Nakagraduate ng agriculture, ma'am. Na major in agriculture man siya, ma'am. Okay. Ang ikatatlo? Ang ako ikatatlo ng engineering na siya. Tapos ng for years sa Balaco.
sa cafeteria na abroad na lang sa itungod ang kami bala sa kasama. So working pa sa yes, gamay na akong mga additional. Nag-apply na sa abroad at sa subong sa Kuwait. Okay. And then, ang ikaapat mo? Ang ikaapat po, nag-graduate lang siya ng 2 years course. Okay. Ano iya course? Na automotive, repetition, lighting. Okay. Ang lima. Ang kalima po mga babae na graduate sa IT at ang course working sa mo ng ay kalima po ma'am. Oo. Ang ikaanom? Ang munan mo terminology sa kay mga tao. Naguntat ang ikaanom. Ang ikapito, amo ni si Sir Jim. Ang ikawalo? Ikawalo po babae ng graduate ng mga 2 years na nagpa ng on-site. Oo. So basically, gali, sa 8 mo kabata, ang isa lang man ang criminology why nakagraduate. Pero makitaan gid ya namon niya, tanan gin pa college mo, Grabe, kagin pa no? eskwela mo, Ma'am LV. Yes, ma'am. Very good. Grabe, Grabe. no? So Saludo imo gid kita, na Ma'am iya, Juan. ma'am, imo gid na iya kagang imo bana nga gusto nga ma-college gid sila ya kag Yes. makatapos. Correct. Pagundit ang bisan wala kami sini. Importante mapasila sa naman, makasila sa ginatawag na kolehiyo. Dahil tapos dapat ang ilangan lahat. Ito, kaya kami sa ugma. Ay. So tanan ni sila mga honor students or si Sir Jim lang gid yang nakagraduate nga summa cum laude or may honor. Siya lang nasa 11. Siya lang yun. Siya lang gid, ma'am? Ilang siya guys. Oo. Okay. Go to the tudta, no? Hello, ma'am? Pero okay, sige. Balikan ta si Sir Jim, pero nahangpan ko, iba niya nga mautod honor roll man. honor roll Okay. man. So basically, gidya gali, Sir Jim, ang makamuutanan nga mag-ulutod, gin pa college, gidya sang inyo nga ginikanan niya. Sir Jim? Oo, ma'am, tanan kami nakatapak gid college. Oo. So isa lang gito yung abing do ang criminology ang wala naka-graduate. Pero imagine bla, isa ka indigenous people, kapangabuhi sa uma. Yes. Tapos ang spirits ang ginikanan yung hindi matapos gid ka mo ya. So ara gid ja, no? Ara gid ja, halin pa sang gamay nyo, gin pa inchindi gid ka mo sina. Oo, ma'am, kag amo na among gani nga kapasalamat gid kami nga kailan ni mama kag ni papa kag proud gid kami kayo sa ila nga kapiyak sang kapigadohon ila gid kami gi pa-eskwela. Oo. So diri gid naton makitaan nga ang kapigadohon Bombo Andro hindi na siya hindrance, Correct. hindi na siya upang agud nga malabot sang tawo ang iyahandom sa pangabuhi, Sir Jim. Oo, ma'am. Oo. So sang nag-college ka na, ikaw ang nakasulod sa scholarship sang provincial government. Sang nag-second year college ko, ma'am, nag-apply ko na sa scholarship sa under sa IPs kag nagkuha ko exam kag kaluyan. Nakapasar ko. Okay. Paano mo nahibaluan nga may ara gali nga IP nga scholarships ang province of Negros Occidental? Kaya ang mga pakaisahan ko, ma'am, nga nakauna eskwela sa CPSU, scholar man sila sa IP. So sila nagkuhan sa akon nagatag idea nga paano mag-process, paano makasunod nga maging scholar sa NOSP under sa IPs nga program. So kung scholar ka sa provincial government, ano imo incentive? I mean, pag scholar ka na? May may ginahatag nga allowance monthly, tapos may allowance man para sa uniform kag sa libro. Wow.
So may monthly ka nga allowance, how much man ina, Sir Jim? 3,000 ma'am, tapos 3,500 sa book kag sa uniform. So kanami, meaning to say wala ka na ya problemahon. May ara gyapon mo kay syempre ang HRM damo ikuan luto-luto, so bisan may allowance ko sa kwan ga sila ni mama kagpapagahatag yapon sa akon kay kulang yapon, tapos ga board pa ko dari sa San Carlos may mga projects. Oo. Pero at least wala, sir, no? PNP yan gidya. Oo ma'am, kag ako gid ako nga pagpasalamat sa provincial government kag subong man sa NOSP kag kay Governor Lacson sa pribilehiyo nga nahatag sa akon. Kung scholar ka sang probinsya, may i-maintain ka gid nga grades. As long as nga dili magnubo sa 80 ma'am. Oo. So isa na nagmotivate sa imo, Sir Jim, nga to strive hard pagid nga para hindi ka mataktak sa scholarship. Oo ma'am. So basically dira ka gid nagstay for in the last 4 years sang college life mo. Oo ma'am, ka board ko dari sa San Carlos. Every when kaga pauli sa inyo? Kwan ma'am, kung kisa hindi ko kapuli sa isa kasi manag, twice a month lang kisa kasi syempre may pliti, gasto. Kumula na magapa, kwan ako ma'am, kisa agapadala lang ko sila ni Papa para sa allowance. Ahay, okay. So subong, din ka na nagatrabaho, subong? Kaloyan sa Ginoo ma'am, gi-absorb ko sa CPSU San Carlos kag one of the faculty ko sa College of Business Management. Wow. So dira ka na, absorb ka na gali da. Oo ma'am. So amo nang incentive nga sa pagka summa cum laude. Kumbaga, Kaloyan ma'am. oo, na-accommodar ka. Ahay, okay, sige. So, before ka na mo ni Bombo Andrew, kuhaan Bombo Andrew sang mensahe, si Ma'am LV Anay. Kuhaan ta siya mensahe para sa iya bata, kay Jim, kag sa mga ginikanan man bala nga nagapamati sa aton subong. Kuhaan ta mensahe. Yes. Ma'am LV? Yes, ma'am. Oo. Ma'am LV, gusto ko bala kuhaon ang imong mensahe para una sa mga ginikanan man nga kaangay mo bala nga pigado pero ikaw napatapak mo college tanan mo nga kabataan kag almost sa ila na pag-graduate mo gid. Kumbaga anong sikreto gid jaya bala nga mahatag mo man para sa mga iloy or ginikanan kaangay mo, Ma'am LV? Ano imo mensahe? Ma'am. Dako gid ako na kalipay ka, dako na akong pagpasalamat sa aton nga mahal nga Diyos. Na siya mumanggap din. Amon amon. Tumon na kami sa iya. Sa iya, yung mga gintalan na kung mga bata na sinundan sa Diyos, subong na sinundanan. Amo na mas kinahanglan kita ang mga ginikanan, ang ating mga bata, gamay pa, matrek sila, tungod sa mga sitwasyon, atong katekstuhon, sabi nga upang, masisla kay sila. Dangot tabi sa Ginoo. Kahit sila, kahit ito. Ay, ang buhaton, atong mga Okay. Ma'am LV, basi naka-loudspeaker sa upod ni Ma'am LV dira. Ma'am, basi naka-loudspeaker ka. Ipakakas lang abing loudspeaker kay naga-fluctuate ang imo nga signal basi maka-help, no. Sige. Ano ang gusto mo, Ma'am LV, nga mensahe para sa probinsya sang Negros Occidental, sa provincial government kay nangin scholar ang imo nga bata, Ma'am LV? Okay. Ma'am,
Ako din ako pasalamat sa namin. Ako salamat nga nakabulig ito sa akong mabata. Kaya salamat man. Sige siya po. Ginahan ang ilang mga alawan. O, makali sa lang na hindi man sila halala. Okay. Ano naman ma'am, lastly, ang imo mensahe para kay Sir Jim sa imo bata, no, sa mga kabataan mo nga ano mahambal mo sa ila subong kay duway ka na problemaho, no? Graduate na tanan, Ma'am LV. Kaibigan, bidaw yan na. Mga lisan sa pag-ibukod. Sinabi mo po. Kabay sa ihapon, mga itan, mo palang mo ginikanan ay mga uto. Okay. Sige. Siniyan tao na ang signal ni Ma'am LV kay ato magits babaw bukid Bombo Andro, no? Budlay ged. Anyway, kay Sir Jim, na mga na lang kita mensahe sa iya. Una, Sir Jim, no, mga ka mensahe mo para sa mga fellow mo IPs or pareho mo blang nga pigado sa pagpangabuhi pero naghimakas para maka-graduate. Anong imo mahambal? Una sa tanan, gusto ko gid magpasalamat sa ila ni mama kay ni papa kag sumuman. Nagpasalamat ko sa Ginoo kung din wala ako gipabayan. Naabot ko subong ako nga kuan nga mga handom sa kinabuhi. Tungod sa iya nga paggiya sa akon kag kapasalamat man ko sa provincial government kag subong man sa Negros Occidental Scholarship Program under sa IPs kag sa among nga coordinator sa pagsuporta sa akong pag-eskwela. Ako lang ang mahambal sa mga pares ko kag sa mga estudyante labi na gid sa mga IPs community nga ang kapigadohon hindi siya hadlang or upang sa aton nga pag-abot sa atong mga handom sa kinabuhi. Ang tungod sa atong pagtingwa, sa atong mga talento, sa aton nga abilidad kag sa pagkiya kag suporta sa mga tawo nga gapalangka sa aton kag subong man sa bulig sa Ginoo malabot ta gid aton nga handom. Padayon lang gid sa pagwan sa pagpangabuhi kag pag-alagad sa Ginoo kay siya hindi gid bungol kag nga para magpamati sa aton nga mga pagampo. Anong lastly sir, anong kabahin sang imong valedictory address nga para sa imong worth nga i-share mo sa mga nagapamati sa aton subong sa Bombo Radio? Ang ako lang ma'am ma-share ko nga ang ako nga paborito gid nga kuan nga bersikulo sa Biblia. Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a better future. Ang Ginoo may plano gid para sa aton nga kinabuhi. Correct. No. So, ari na ang plano ya para sa imo, isa ka IP, subong, staff na faculty na sang eskwelahan kung sa din ka nag-graduate nga summa cum laude ang Central Philippine State University o kon ang CPSU. Sir Jim John P. Tolentino, sir, salamat kay congratulations once again. Maayong aga sa imo. Salamat, Ged. Salamat ma'am kag sir sa oportunidad. Yes, no, very inspiring. Yes, very inspiring story Bombo Andro, no. Imagine na bala isa ka IP, hindi gani na nangin upang ang kapigadohon sa ila. Dibla, sa ginsaysay niya nga ni Bombo Andro nga dako sa uma.
kinanglan magbugtaw alas 5 sang kaagahon. Siguro ang mga kabataan nga humati subong, you are far more Privileged sila actually subong bomboan. Nga magbugtaw kaya wala ka na yung problemahon nga mangayo kasi ginikanan mo, ti ara gina-providean ka. Si Sir Kompleto Jim. na. Sir Jim kinanglan do haloson makabalon piso, bla bla. Tapos mabugtaw pa siya alas 5, mamunyag tanom, malukdo pa siya sa gani bomboan. Sila to, pulo ka gantang. Pulo ka ganta para nga mapagaling niya. Magpulo ka gantang bomboan, 20 kilos, no? Pulo bugat. So, kinanglan mo na pas anon, tas malakat ka pila ka kilometro para mapagaling mo na siya. 3 kilometro. Oo. Grabe. And wala na nangin upang, pero subong niya gani mga kabataan niya, may access na ya. Do makapulo patawhay na lang, no? Pagbugtaw nila ya sa agaya, may mga bata yang ati makaon na lang, amo na lang gid ng obra ko. Pero do hindi pa man gani iya magtuon, no? Iniya si Sir Jim niya. Ga pangabudlay kinanglan niya pa magtuon, no? Tapos scholar kasang probinsya sa at least scholar siya. Amo nang dako man nga bulig. Kag kinanglan ipadayon gid ni balasang tagsa ka local government unit nga may scholarship program kida para sa mga tao nga less in life pero nang deserve ni nila makapa-eskwela. Makatapos. Oo. No, may amo na siya. So kita ya nanamian kita ako may mga programa gidya nga kaangay sina kag dapat magapadayon kay damo sa mga pigado naton nga mga utod nga gusto mag-eskwela or gusto nila pa-eskwelahon Bombo Androng ila kabataan pero hindi sila kasarang. Correct bomboan actually ako one of the scholar makusang pero galing private siya bomboan. Amo gina na feel ko gid man no ang side ni Sir Jim kay because bomboan syempre naka-benepisyo man kita bilang scholar for more than 3 years man bomboan. Pasalamat man ko nga naging scholar ko. So bomboan ang mga experience as a scholar gid tsakto gito na sila ni Sir Jim nga hindi ka dapat magnubo bomboan into 80. Oo. Okay, because nga so tinguhaan mo gid. Kay challenge kina. Kung wala Bombo Andrew mataktak ka. Wala ka scholarship so dula ka gid. Bye-bye. Bye-bye. Yes. Scholarship. Correct bomboan kay actually first year second year college ko nakitaan ko man gid kung ano kabudlay kon parents mo to nagapa-eskwela simo. Wala ka balon. Wala ka balon. Ang imo nga balon tani ti bayad na lang sa eskwelahan. Ti mag-exam ka pa. Exam ka pa. Exam. Hindi ka exam kung hindi ka kabayad. Kung hindi ka kabayad. So, amo nang mga struggle. So, that is why nga, kung kinanglan sa pangabuhi to, lang may struggle lang tao, no, para maninguha. Kaya kung do ka sulhay, ang iba ni kakatabo, kung kasulhay, bomboan do, duway man ka paninguha. Correct. Lang. Pahapos na lang gid. Hindi siya masanay sa pangabudlay, sa pangabuhi. Yes, that's right. Amo man na balang mga nagakuha bar examination. There was this one story, Bombo Andrew, nga nagdako yung gapanguma. So gabugtaw alas 2 sa kaagahon kay para nga makapanguma. Gabi no. So gamay pa. So meaning sang nagdako na siya kag nag-lawyer, nagkuha siya nag-enter sa law school. Ang pangabudlay nga magbugtaw alas 2 sa kaagahon para magtuon tido sa waay na lang because amo na ang nasanayan niya sang gamay mo. Landan mo. So kung nasanay ka sa pangabudlay, may ara gali na siya Bombo Andrew nga reward gid sa inyo. Yes. Correct. Because sanay ka sa hard work. Amo gid. So kung sa pangabuhi, amo na siya kay kung wala ka na sanay sa hard work, di wala ka man abdan Mo gani bomboan kay because nga sang amo gid man na insakto gid na no. It starts with the parents gid. Kung paano gid i-train nila bomboan sa tagagmay pang bata. No kay madala na siya bomboan tuod in the first place pala. Kung magdagko ni sila let's say na gid ang ilabla pinsar. Makamuklat na gid bilang ila pinsar. Dira man nila ma-realize nga insakto gali si mama ug papa. Kung nga ginapukaw pa ko aga pa. Hindi magtigaan ka kung magano pag dira. No? Kinanglan ang responsibility nga ginatawag ipabatsyag ta na sa mga kabataan. At an early age kay budlay gali kun ginahungit mo na lang kaysa pangabuhi. Tido kumagya na problema dali na mapugday. Bombo Andrew. That's it. No? So kung nagdako kaya sa pangabudlay, kita mo do hindi kaya do hindi ka basta-basta lang mapugday. No? Ang imo balang foundation. Hindi marumpag dali-dali kay because nakabalo ka. Because nakabalo ka. So amo gid na ka-importante, no? Ka-importante subong and I'm sure mga ginikanan may mga makuha gid nga tips kay sa ginikanan amo na gani Bombo Andrew nga ang panimalay ang ginikanan amo ning first teacher sa mga kabataan
ang mga manunudlo sa eskwelahan, yung mga follow-up na lang na sila. For in terms of academic, ara sila bang want to support. No? But sa life lessons, parents get. Diba? Kita gid ang first teacher. So, kung pareho ni kay Ma'am Virgie, LV, kay Ma'am LV, kay tungod nga ginabutang niya sa mensaron sa bata niya, bisar nga wisely a kwarta, pigado sila nga, matuon kagid, maskwela, gid kamo. So imagine, ang 8 niya kakabataan, sang isa ka IP, 8 niya kakabataan, tanan na sila nag-college. Anom, 7 sa ila graduate gid na iya, may isa man gid na malisa, no? So ang isa, nakatungtong gid siya college, pero choice niya na iya Bombo Andro, kay UI niya yagin tapos. Pero ang kalabanan niya sang iya utod, nakatapos. Correct. Bomboan ng kutanong lang gid man naton. Amo na to ng trabaho, no? Pero tanan sila sa 8 nakatapa college, no? Oo. So, mabilib ka, Ged. So, hindi hindrance. Correct, Ged. Kung may bomboan, kung may nagakaigo, being a support, siguro bomboan sila 8 nakatapos, Ged. Yes, the classic example, sang tao, sang ginikanan, nga, ang kapigya doon, wala nila ginakabig nga upang agod mapatapos kag mapaeskwela nila ang ila kabataan. And we salute you for that. Okay. Kung may scholarship, siguro bomboan, that time, kita ko ginang chance. Oo. So, amo na siya. Anyway, sa mga kauturan napon kay sa aton yung mga kabombo, kanami man sa aton iya nga mga inspiring nga mga stories, amo ning beauty sang Good Morning Philippines. No, we can share inspiring stories sa mga kauturan naton. A good mag-inspire man sa iban nga tao. Kaya mo man ginin pinaka-essence why we are having this program. Of course, everyday life naton, mga information, mga issues, everyday. Pero during the Good Morning Philippines, we have this inspiring stories nga maka-inspire gid sa mga kauturan naton, no? So pasalamat kita of course sa aton nga bisita sa pag-share sa isa ka IP scholar nga ningin summa cum laude, si Sir Jim John Tolentino, ang iya nga nanay si Ma'am LV Tolentino, and of course sa tatay man, very hardworking father. Kita ko kayo na sa picture, Bombo Andrew, ara siya during may picture sila, no? Si Sir Jimmy. Ga-vendor, nagapanguma, ga-vendor. Kaya sila ning gabaligya sang produkto nila Bombo Andro kay baklon pa diis dalom. Barato. So meaning sila na lang ma-dispose, no? So grabe, amo nang pangabuhi sa isa ka mangunguma. So gasaludar kita sina, no? Kag nangin scholar ni isa nila sa mga bata sa provincial government, and to think nga ano na siya, subong faculty na siya. Na-absorb siya ganito. Na-absorb siya. Siyempre, deserve again. Correct. Nga, maging faculty siya sa CPSU. Pulo ka campus. Siya rank 1. So that's why very inspiring ang iyang story. Okay, sige. Ang ibang taman nga mga bisita, Bombo Andrew. Yes, Bombo Andrew. Congratulations sa kay Doc Melvin Sanicas. No, Doc, padayon lang sa pag-ubra sa mga bakuna. Grabe, no? Isa ka Pinoy, sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya mga kabombo. Isa ka Filipino, outstanding young men sa tanan nga mga Filipinos ni sa TOIM, no? TOIM. Awards. And from thousands of Filipinos nga ginominate, cut down into 100, cut down into 10, yara si Sir Melvin Sanicas, no? Sanicas. Yes. Isa ka Bacoleño, isa ka Negrense, ang nanay taga Bacolod, ang tatay taga Himamaylan, pero ang roots nila is, dirigid siya, kay ginbata lang siya sa Iloilo because of the work of her mother. No? Pero, imagine, balaya, tapos ang mga vaccine na nga, ginavaksin sa aton. Kay 11 years na siya Bombo Andro gahimo bakuna. May mga contributions na siya Bombo Yes. Like kung ano man ang mga vaccine, no, nga na-vaccine sa aton sa 11 years niya. And the pinaka-recent, may ari ni sila nga upcoming vaccine against the COVID-19. Yes. No? Ining more on protein naman siya. Correct. So hopefully ang banya mahatagan sang emergency use authorization. And then after that, di ba ako may EUA, may pangalan na siya. So, di ba ang subong ang familiar lang naton nga vaccine is we have Sinovac, Pfizer, AstraZeneca, ng Moderna, kag ano ni Mamuan Janssen nga single dose. Ang Sputnik ni Rashambot. Ang Sputnik may naka-vaccine man to. Yes, may Sputnik di ba ang nga nagabot sa aton. Sa aton.
So amo na. So ilaya more on do hindi mag-react ang imo nga lawas kay di blakon vaccine kita yabaw do naghilanat kagid kag do ba tulog kagid. Kang ano lang to bumbuan ni Dr. Sanikas is mas lesser ang adverse effects. Sa inang abulong. So we're very proud nga because ang isa ka Pinoy, imagine mo siya, may contribution siya sa paghimo sa bakuna. Syempre, group of doctors man na sila or group of scientist man na sila. Giniskwelahan niya gid ni, no? So may masteral gid siya. Nagmasters gid siya sa paghimo sang vaccine and isa ka Bacoleño na iya Bombo Andrew, no? May contribution and gusto talang i-emphasize liwat sa mga kauturan ta bilang isa ka Filipino nga gahimo sang vaccine. Ano nga paghimo sang vaccine? Why na iya tinutuyo nga himuon zumbing matawo. So that is why ga-encourage ni sila to get vaccinated or magpa-vaccine ka para proteksyon sa imong halawas. To fight against COVID. To fight against COVID kag para nga ti kung mag-travel ka, why ka na yung mga restrictions duro? No? Correct, Ed. May nadumduman ako wala bumbuan. Ito yung kabing reaction ganyan. Pwede ka magpabakuna kay nga basi kamo ang madason nga mga Walking Dead. Oo, gali astala na gali sa imagination lang na niya. Mga fiction. So, mga fiction na iyabala. Hindi kita sagitan sa mga fictional na mga movies nga ina or nano. Daon magbasa ka sa mga fictional na mga characters na kay paminsaron mo no ti sa imagine Bomboan worldwide 67% na sa mga tao na bakunahan. Correct. Ang vaccinated. Billion na billions of people. Kaya tikbomboan ang atong nga latest population sa bilog nga kalibutan is not less than 7 billion. Yeah. I think, 7 billion. So, 67% vaccinated na. May bomboan, may mga 4 billion siguro. So, if these people na bakunahan na, titani, nagsulumbi na May zombie apocalypse. Ang So, nila. amo na siya. So, amo na. Again, thank you so much to Dr. Mervin Sanica sa pag-share sa iyang experience and isa sa mga outstanding young men nga may ginahimo subong nga bakuna against COVID-19. Yes, and of course, Bomboan, kag isang sa mga outstanding man nga bilang mga nag-shift sa ang negosyo, no? Sa pagpanguma man Bomboan, tigin kilala man bilang agripreneur. Diri sa aton sa probinsya sa Negros, nga sa pagsagod sang mga may lain nga breed sang kanding dire Bomboan, kag do naghatag pagid sang dugang pagid nga mga livelihood man, kag programa man, no? In terms sa mga pagpanguma, actually Bomboan may mga long-term goals man sila nga maging educational balang farm, especially sa mga sa mga mangunguma nga mag-breed pagid kag maghibalo pagid sa bago pagid nga mga pamaagi bala sa nga farming Bomboan. So salamat sa kay Sir Mark Bomboan Ligan, no? Nga Sir Mark Ligan Bomboan nga isa man sa mga outstanding agripreneur diri sa sa Negros Occidental. Medyo unique ang iyang pamaagi man Bomboan, no? Double degree holder nga nagpanguma. Yan a choice nga magpili sa pagpanguma Bomboan. Sige, no? So, salamat, Gid, no? Of course, Bombo Anthony, sa aton nga mga bisita sa buong aga, no? Dre, sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, no? So, why na kita, Bombo Andrew, may nabili niya tiyempo, Dre, sa aton iya nga pagpangalagad, standby na sa gitara sa bombo, Dre, sa aton nga palatuntunan. Sa masunod naton nga palatuntunan. So, sa gihapon, kami ang inyo mga kaupod. Bombo France, Andrew Burgos. Kala ko naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas.